Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:41. Mayang gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. UYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang na gabi. Aksyon Bray, mayang gabi sa aton mga listeners, mayang gabi man. Ari lakat sa aton nga chimbo sininya gabi, Lunes kita karon Marso 9. Tuig 2020. Mapaang hangin o kung ginatawag natin easterlies nag-aapekto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Dito sa Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod. Mayo unchimpo may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang ini nga pag-ulan o kon pagtulo-talite. Kag may umalagi nga pagpanagog nga tugay ni sang easterlies o kung mapaang nga hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. May ara kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nasidlangan, mabatyagan sa naminhan nga bahin sang Luzon kag sa nasidlangan man nga bahin sang aton pungsod nga may kasarangan nga kadagatan. Kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod padayon nga may mahinay at sa kasarangan man nga pagdupoy-dupoy sa hangin magahalin man sa nabagat na nasidlangan o kung southeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya may pag-uum-guom man nga aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan. Pag-ubdan man ini sa may naligwin nga mga pag-ulan o kung pagpanag-uob mabatyagan naton sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Makaagom naman kita diri sang mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nabagat na nasidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag nagkapabilin lang niya sa piyapon
ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sa balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 11:10 karon sa gabi. Ang taob naton mao vertical dalom 1.7 metro ang kadalumon action right. Dalom ba? Ang hunas magabalos alas 6:07 buwas aga sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon. Alas 5:55 naman sining hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak din siya alas 5:54 buwas sa aga. Sa subong arita 26 degrees Celsius o 78.8 degrees Fahrenheit. So, munika bugusan sa aton lakas ng simpos ng gabi action right. So far, ang LPA, ito Sir Gan, kumusta na Sir Gan gani? Huwag na to, nalusaw na to, tinaw-tinaw sa aton nga West Pacific Basin. Kag diri sa Sulusi. Batibay. Naglampuwas sa Sulusi. Grabe itong ulan sang ligan nga adlaw. Ang pamulan to nga pag-ulan gali Sir Gan, equivalent sa to 3 days na to nga buo niya. Sa ano? Ato balang ulan sang Biyernes to nga nagbaha ding Bacolod bla. Ang amulan to nga ulan niya, equivalent ko 3 days to kung sa hinay-hinay lang ang pag-ulan? Inang tuwan to siya, kay tungod nga damul-damul ang galom, kundi mapaang ang easterlies naton. Nagsugata ni siya sa amihan, cold dry air. Dasonti ang condensation sa aton water vapor, dira sa kadagatan, damol gidi. Although nga hindi siya tropical disturbance nga nangin isa ka bagyo, pero ang dalas ang iya galom damol no. So gintabo yaman nga weekend daw wala opisina sa buwas sa aga, binubo ya todo. Grabe to mo. Kundi ang iban naman sa aton kapasalamat, ang iban ginakars man nila, so ginabuisit nila. Pero sa umato ya do nalipay gito sila kay ang tanom to nga nauhaw na kuan gid bulong gid. Kalaluyang ng aton mga dahon sa aton mga tanom. Yes, sige. Sir Gan, salamat may gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. Matulotaway aton sa nga palibot ang LPA na tunaw na subong kon si Sir Gan pa daw kristal ka transparent ang aton sa palibot diri sa Bacolod, Negros Occidental kag Bogos man nga Pilipinas. Sa balita, sa aksyon. Pero mana ari na every night naga-remind kita sa inyo bala no sa mga utod naton diri sa syudad sa Bacolod. Ato bala nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay. Every night gina-remind kita sila ni mo tinantawan na bala na sang Biyernes sang hapon nag-ulan todo may nagkalaanod gid nagailistar sa kilid suba da idalom sang taytay kag may nagkalamatay pa. So about time na siguro no nga maghalalin na kita dira sa muna nga lugar kag mangita kita sa lugar nga ti inang mas makasiguro kita nga likaw sa disgrasya kaangay sini nga sitwasyon. Muna, reminders naton sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay, idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:46 sa aton sini nga pagpangalagad suwong adlaw Lunes kita Mayo 9, 2020. Sang ligad nga Biyernes sang gabi kag Saturday man sang gabi, way kita nakapangalagad sa inyo. Thank you so much. Action Art Tayhupon kay sila man lang gina nagabulos diri sa aton, way naman sang iban na. Salamat gid sa iya sining pungko for a while while nga not around kita, may mga importante lang kita ginhikot sa sina nga mga ginab-i mga action. But starting tonight again, I'm here na to give more services dira sa inyo, public information and more sa Aksyon Firing Line mga ka-action. And of course, no, naga-monitor na kamo diri sa the best AM provincial radio station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa public affairs program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. May raman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph sa web naton. Bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa balita, sa aksyon. Sa may mga Twitter account dira, follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naman naton dira mga ka-aksyon. Sa mga texters naton, sa mga chatters naton, ang aton sila mga issues tonight. Amo lang inyo tagaan sa opinion na
Kung ano mga balita natin, dining i-plaster sa mga gabi until 9 o'clock this evening. Abalang tagayin nyo opinion sa mga texters natin, 0938-225-5017. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onward na, Toblas Nuwayveng takna sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Aksyon Firing Line. Ano pala mga dalag kong balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang gabi? Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang mga dalag kong balita lokal, mga kaaksyon ti subong diri sa syudad sa Bacolod, padayon iya ang pag-usisa sang city disaster team kong office nila sa mga kauturan naton nga nagapuyo sa higad sang baybay or sa idalom sang tayay sa sigad sang kasubaan. Agod nga ti i-force ini sila kag ayuon no? Nga dapat maghalalin na sila dira. Pero hindi na masulit pa ang nagluntad nagligad nga Biyernes sang gabi nga ginkapatay sang 5 ka bulan nga bata nga naanod, mga kaaksyon. Kitiway na mahimo ang balay nila nagkalahunlak bangod sang mataas nga tubig. Grabe ito yung ulan, mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Kaya bisan may mga subdivisions gani, ang mga puloyan pinangsulod pa katubig. Galing kay na nga subdivision na daw pinabayaan guro sang developer mo nang inabalang developer nga wayman pulos, klase developer bla, income lang kag kwarta lang sa mga kliyenteng ginahulat nila. Amo na nga ang ila subdivision ginabahaman. So hindi lang kay mga informal settlers nga mga puloyan nga naga-squat sa kilid sang kasubaan ang apektado sa tong baha, pati na mga subdivisions diri sa syudad sa Bacolod. So until when kita nga sagil lang tayo kawakal diri, kasagil lang tayo kahambal, sagil lang tayo pabungol sang mga wakal sang publiko basol sa mga public officials until san o ini. Aksyon Firing Line. Dapat may mga actions na ta diri nga himuon, no? May mga actions na ta nga himuon. Tonight i-check nato ning kaundan sa iban siring nga balita. Sa iban pang balita sa lokal, mga kaaksyon, diri sa Bacolod, may mga pagpanghanda naman, no? May mga pagpanghanda naman sa ining ginabantayan karon nga coronavirus. May ara karon sa mga tikang na nga ginahimo ang syudad, sining syudad o kon diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. And may mga press conference na nga ginpatigayon sining hapon ang Naga City Health Office. Para masigurado gid ining coronavirus kay daw sumaka ining sining numero haw diri sa pungsod Pilipinas daw ka kululbaan na. And Mayor Bing Lunadia bag-ong EO12 nga nagatugot na sa mga vessels gikan sa China, Hong Kong kag Macau nga makadungka na sa Bridco Porto, no? Ang Unicom Bravo nga cargo vessel nagumpisa na sa pag-unload sa ila sa fertilizer subong iyang adlaw. Nagsakang numero sang COVID-19 pero nagpasugot patay nga magpapanaog sila. Guro na quarantine na ni sila. Bacolod Interagency Task Force, mga kaaksyon. Task Force, mga kaaksyon against COVID-19. Nagrekomendar kay Mayor Bing i-postpone ang mga Japanese employers and recruitment sa mga skilled workers sa probinsya subong nga bulan, mga kaaksyon. Sige, ang iban pang balita karon sa probinsya, si Vice Governor Jeffrey Ferrer may ara sang gusto hiyang kay Governor Eugenio C. Lacson nga kon pwede mapaiway ang Panaad Festival sa mabot nga Abril 20 to 26. Kini may angot gyapon sa coronavirus, but according to Ferrer nga nakadepende gihapon sa kay Lacson, no? Kung ano ang dapat nga pagahimuon sini. Ang kay Ferrer dire kiti nakitaan niya na alarma na siya sang pagsaka sang numero sang COVID-19 didto ya sa Metro Manila. Pero nagpa-interview man kay na ang direktor sang Panaad Festival 2020 nga si Ma'am Cordero. According to her nga way pagid siya sang advice from the governor nga i-postpone dabi o kung stop or cancellation sining festival nga ini. Gina-check pa nila kay 80% na subong ang preparasyon sang Panaad sa Negros 2020, mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Pero kung masigurado malanga, nangaway malang problema, dapat para yunon gini kay kanugon man sini.
And si Vice Governor Ferrer nagahingyo man sa mga LGU, sa mga local government unit, sa mga alkalde dire sa Negros Occidental nga kon may ara sila sa mga kapiestahan dira mga kahiwatan, aktibidad kag iban pa kung pwede mapaiway. Again, why man siya gapilit, depende gyapon sa mga alkalde. Basta siya nagahangyo lang kung pwede. Action firing line. I-check naman karon mga balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office mga kaksyon with Action Eden Aboso kag diri sa syudad sa Bacolod. According sa report mga kaksyon, ang syudad sa Bacolod do nagjutay ang pagsulod kuno sang illegal nga droga pero nagdako ang demand. Action firing line. Sa nagligad to sa Negros Occidental ang palayag to ni Police Colonel Romeo Baleros, ang NOCPO Director. So sa iya, inang ginatawag naton blang nagjutay ang supply sang ginapatihan Shabu. And nagmahal, no? Ang 3 mil kada gramo, subong nag 6 mil na kada gramo, mga kaksyon. That's why nga ginalauman ang pagduging sang pang-hold up, ginalauman ang pagduging sang pagpangawat, kag iban pa nga mga kriminalidad sa mga utod naton nga mga nagasuyop sang Shabu kay ti mahal nag 6 mil. Ti ko nag 6 mil naman ninguha ni mga suyuper naton nga makakwarta agod nga makabakal sang makasuyop sang Shabu. Action firing line. Lasay 54 Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. Daligid lang kay subong may supermoon subong. Salamat gid sa information na Action ROX ROX. Salamat gid. Action firing line. Mangambal kita supermoon tidako-dako no. Sa sinema tiniyon salamat gid. Subong na ni. Piho aha kay basibla sumala ko di karonaw. Daway ka man padala di sa akon. Basilain guro ni nga supermoon guro ginanamin mo. Yeah. Sa diin dapit ini. Waay. Nugayan ako dagan. Alas 10 pa sa gabi. Ano man? Asa March 10 pa buwas. Tiba si advance ng iya guro pananawan niya ho. Tod no, buwas to kapulagid niya sang kwan buwas no, sang bulan. Nabasahan ko tod mo no. Abi ko ni subong to. Buwas pa gali Action ROX. Buwas pa. Hindi subong. Ano nga supermon ning ginasend mo sa akon? Ikaw karon Lucion ta karon. Action firing line. So kita kay Action John karon. Action John G. Action firing line. Lasay 55 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Diri sa syudad sa Bacolod, sinimat tiniyon mga kaksyon, daway natakbati sa mga development sa mga pinatsaray diyaw. Kumusta na tong kaso sa pagpatay sang awol nga pulis nga Selco Saba dira sa may atubang sa McDonald's sa may Circumferential Road daway na dinamdahom no. Kumusta na tong isa ka abogado tag duha ka pulis nga gin-invite no sa PNP Bacolod nga kano dito nakit-ani ni mga IDs nila kag names nila sa sulod sang pick-up sining napatay. Action firing line. Ang iban pa din nga mga ginpangwigit sa barangay Kabog ato pag-ambush kay Vargas no dira sa may area sa barangay Kabog. House to kumusta na tong kaso to man? Action firing line. Pagpamatay sa mga kwan sang mga natawag naton mga negosyante diri syudad atong ginwigit nga Muslim sa likod sang Robinson's Place Bacolod. Kadamo lang no, daway gid makwan no, galing kiti may kabudlayan pang PNP naton because nga mo ang execution black ang paghimo sa pagpatay sa mga kautora naton ara sa tungang gabi. Action firing line. Mayaraman Brody Light like Alcosaba pero ti inang way sa may magtindog nga mga witnesses abi ang McDonald duay man CCTV at ti way gid sa puwan nga aton pulis sinong ila sa nibing imbestigahan. Mga circumstantial evidence ang ginauyatan na sabong tiway kamen direkto nga mga suspect. Tiway gid sang hustisya ni plakadlaw. Action firing line. Diga, kapatugyan ta na sa PNP yapon may pamangkot lang dibilgi sa aton kung kumusta na kam nga cases dis Bacolod. Ari naman subong nga gabi naman way manuntat nagaragumo cellphone ko ri kay kadamo sa nagapamangkot di sa Central Negros Electric Cooperative. Ano ning obra kasi ni ko nga daw ginhimo nila Disyembre ning do Christmas lights niyang mga puloy anes Bacolod man. Halos sa adlaw may araya sang brownout dis Bacolod man. Ano ni man san o pa ni matapos sa inyo sa nga brownout man?
Gali pa nina dugro mga isa na ni kabulan nga kada adlaw may kadul ka trip off kita iya. Ka trip off yang kuryente na to may anuris bakulo daw duway man fiesta di nga daw patay sindi kamo iya. Oh, san o gini mahuman? Action firing line. O kadamo nagidreklamo kagabi pa lang may nagpinamuyayaw naman sa aton di sa barangay Kabog to kuno patay sindi naman kuno gabi patay sindi naman kuno ay nan. Action firing line. Lasay 58. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay. Di ini nga supermon. Okay. Ti basi nagsugod na ni siya guro, no? Nagsugod na ni paasta na ni boss. Subong guro basi medium pala ni sir. Boss guro basi large naging kag extra large. Una sa balita. Una sa aksyon. Salamat gida. Ang supermon guro nga ginpadala mo pagid yang ari nga ibalik ko da padala sa imo. Amo na gurong namin mo ya guro nga supermon guro. Oo. Ikabi abi check na bi subong may ginpadala ko da nga supermon abi be. Action firing line. Amo na ginapadala ko da sa imo. Anyways mga kaksyon ano bang dalag ko nga balita iya sa national. Ang dalag ko nga balita sa national ba kay na isa ka police major iya nga nag-duty sa opisina mismo ni PNP Chief Gamboa ang ginluthang patay. Grabe gapundo ni siya sakay sa iya sining SUV pagkatapos inang sa driver seat mismo may kaistorya siya nga isa ka tawo may nagdulog lang riding in tandem suspect sa likod sining salakyan sang biktima ang angkas nagpanaog kag ginluthang ini siya. Ginaluthang ini siya nga may kaistorya pa siya. Action firing line. Ang kaistorya niya sa kilid sang pwertahan niya, ga palamungol guro mo kay nga, dira na to on ang 45 mismo, kon 45 o kon 9mm, basta short arm, ang gingamit, dira mismo sa dulunggan sang kaistorya sining biktima, nagalinagapok mo. Ara sa video kit anaton, susno palamungol guro to, kang nagkalaagsikan bala sang inang basiyo bla. Pero ang target niya mo tong biktima sa ang police major nga ini pagkaki way kagiho mo pak tapos tiro di no mulagan tong kaistorya niya nga way gito klabot-labot man may ganun way man migo to way masalabat abi ang victim nagsandig na lang niya sa iya sininga sa landigan. Grabe nga hitabo dito sininga adlaw sa Metro Manila mga kaksyon. Plus, nga i-check na ito ng chopper plus ang PNP na hugpaas last Thursday morning. Saka dito si PNP Chief Gamboa, no? So, si Gamboa kay na balik duty na kay last Saturday, doon nakagwa siya gilayon. Ang iya nga daw igo gito sa may tuo nga porsyon sa sining nga butko na muning may laki-laki ni subong ginakuha niya ni butangan sang support kay ti amoning paigo niya. Pero may duha ya ka mga lala ang sitwasyon subong pero may mga development naman ining duha nga nagkalaigo gining ila sining sa ulo gin nga part kumatos ini mga tiniyon. Action firing line. Duha ka mga general sining sambit iyang insidente nga nagaluntad mga kaksyon sa sining mga tiniyon. May mga development naman tilipay man kita. Sa iban dito nga balita sa national, nagligad to nga simana hambal ko sa inyo, 2,000 to 3,000 kabang ginapatihan mga army nga ginapanag-iyahan sang China mga kaksyon ang yari kuno diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Amo na ang palayag ni Senador Panfilo Lacson. Remember, nga ginambal ko na sa inyo, 2 to 3,000 ka mga iya ka China nga mga army ang ari diri sa pungsod Pilipinas. Gagang ini nga mga army, sila ning pinakadako, the largest form sang army nga pinakabaskog sa bugos nga kalibutan. Action firing line. Now, today, sa speech kay ni Gamboa Makaksyon, ginpalayag sini nga wala siya sang nabaton kag wala sa mga ebidensya nga may mga Chinese soldiers nga ari kuno sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Amo nang palayag niya, sa daway gid ko ebidensya kag way na wala. Kag hindi kita masiguro, no? Kon ina may kamaturan o kon wala. Amo nang ginatawag bala nga pla, kung madumduman nyo tong pla nga ginhambal ko sa inyo. Amo ni ang pinakadako kag pinakabaskog, no? Nga sahi sang Philippine o kon army rather
ginatawag nga People's Liberation Army o CONPLA from China sa bugos nga kalibutan. Action firing line. Tiyang baligang buwa siya waay kita sang ebidensya nga ipakita sa publiko. Pero may nakitaan makugani pag nga may mga firing range gani diri ang mga Chinese nga ini diri sa pungsod Pilipinas ambot kundi ini sila dampi. Action firing line. But kundi sila dampi purti mo, no? Purti yung training nila sa buong diri sa tonti ang pamangkot dira. So dahil sin-oning training naga-train sa ila kag sinong upod nila sila lang. Nga ang dirigid sa aton abi sa pungsod Pilipinas mga kaksyon. Amo nang dako nga pamangkot. Una sa balita. Una sa aksyon. I-check ta na. Samtang sa iban nga balita mga kaksyon, ang Philippine Security Group o kon PSG sang presidente hindi gusto nga tandugon si Presidente Rodrigo Duterte bangod sining COVID-19. Action firing line. Suno sang PSG sa strictly enforce anay no touch anay policy kay Presidente Rodrigo Duterte. Way kapay, no? Way kapay. Di pwede kay Presidente Rodrigo Duterte. Amo na makaksyon ng panibago subong pero sining nga hapon ginpagwa ni Senador Bongo, no? Ginpagwa ni Senador Bongo ang senador at the same time gro tagpamakba or spokesperson ni Presidente Rodrigo Duterte mana. Action firing line. Nga si Presidente Rodrigo Duterte hindi siya magsugot nga hindi makatandog ang mga tao sa iya. Action firing line. Pero ang balsang PSG hindi pwede tandugon si Presidente Rodrigo. Anong tandog namin tani? Pangamusta o kung ano nga sitwasyon dira o kung sino nga mga tao kung nagalakat siya sa mga aktibidad nga ginapagtuan niya. So ginpabawalan sang PSG. Action firing line. Pero suno kay Presidente Rodrigo Duterte, kagabi nag-istorya na isla ni Bongo, hambal yun dia. Hindi ko na ipagpatihon ang hambal sang PSG. Ti pwede gyapon ka pangamusta. Huwag kagin mahimo na presidente na mo. Presidente na ya. So pwede lang tagyapon ka pangamusta. Pwede ta kabiso-biso kay Presidente Rodrigo Duterte kung nara siya. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon sa nasyonal, may connection gali sa kwan sa corona, no? Kundi nagsaka na sa kay Napulo ang coronavirus gaini. But sila nga hapon naghimo na 20, ini mga positive ini sila. Action firing line. Sang coronavirus. Ang lain pagdiri kiti mayara sang local transmission. Pero ti-check nato ni kung how through the report kamayara ginman kamayara nagahambal nga wala man kuno sang local nga transmission. Action firing line. Kaya kung mag-local transmission, nakadelikado na nakaroon din na tayo kampante sila sa gihota. Dito kampante sa gihota ni, no? So, dito sa Metro Manila, ang mga lawmakers, sila sa mga nag-suggest na ganimo. May mga suggestions na nga ang Metro Manila i-lockdown na bangod siling madasig nga paglaptas ang coronavirus. Action firing line. May mga suggestions ng isa ka senador, si Matrion, nga dapat ang klase sa mga kabataan itapuso na sa sining nga mga simana. Why na anay klase? Anay, kumbaga, graduation na rikta. Action firing line. Bisan why lang anay graduation, basta kabataan, hindi na pagpagatuon pa sa buluthuan mga kaksyon. So dito ya sa Metro Manila, may ara na yan sa mga bulutuan to subong nga tag 1 week, subong niya gin-suspend na temprano pa bangod siring coronavirus. Action firing line. Amo nang ginahimo subong mga kaksyon bangod sining pagdasig sa kaya sang isa o kon coronavirus diri sa pungsod Pilipinas. Ang kalima nga ginpalayag sang DOH nga may aras ang coronavirus, medyo galala subong sitwasyon niya. Action firing line. Ay no maniman. So globally mga kaksyon as of kay na sang aga ang patay sa bugos nga kalibutan na sining coronavirus mga kaksyon. Sad to say, hindi naging magwanta, no? Hindi naging magwanta kay naglabot na mga kaksyon sa 3,830 plus mga kaksyon. Grabe, no? 3,830 sobra. Do 37, table mo, no? Hindi ka magsala. Bilog ng kalibutan. Ang lain padri kay ang mga 700 dira hindi halin sa mainland mismo.
hindi halin mismo sa Hubei province sa China, kundi outside of China country, mga kaksyon. Ang 700 dira, kay may ara na to sa mga Italido kadamo na to sa ila. Pasalamat kita diri sa pungsod Pilipinas, isa lang yung gihapon ang patay. Kag actually ang napatay ngayon hindi pa Pinoy. Kag ang pagpatay niya sini didto na sa ilaman nga pungsod, wala diri sa aton. Action firing line. Damo na lang sitwasyon, no? Amo na ang gakatabo subong diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Naglabot na sa 20, no? Ang coronavirus disease aton di COVID-19. So, ano walang pagpanghanda karon nga ginahimo sang pungsod Pilipinas? Temo to may mga lockdown na, may mga suggestion na nga mga klase anay untato na kiti lapit na gid man ang end sang school year nga 2019-2020 do pila na gid man lang ka inadlaw ini. Action firing line. Amo na mga suggestion sa pila ka mga official. Pero ang DepEd, pero ang Department of Health, mga kaksyon, do hindi pagid ka sigurado sa mga suggestions ngayon. In fact, ang mga lockdown nga ini ang Department of Health, mga kaksyon, daw hindi paghapon sila kumbinsido. Ambot, ano pang hulaton nila sini? Nga magdangat guro sa kaisa kagatos na magkalamatay di kaga mo maglo-lockdown, di ko kainchindi kung kisa lan tawa to lang iban nga mga pungsod nga daw gasalig-salig kundi subong kibot sila. Action firing line. Si Presidente Rodrigo Duterte nagdeklara na sang state of public health emergency due to this coronavirus. Mismong presidente palayag na sang deklara na sang state of public health emergency ganiyo. Pagkatapos ang DOH siya, do kadamo pa sang RT nila na. Action firing line. Pero sige lang, hulaton tani sila kay sila ning may ara sang ideya. Check tabing taga-region nga Dr. Abi sa siri nga mga tinion kon kumusta kita diri sa Region 6 sa gano na balang status ginaton subong sa bugos nga Pilipinas angot sining COVID-19, mga kaksyon. Action firing line. Mangisayon kitabi para masigurado naton sinig kagalingon kay kadamo na sang gahambal dan nga kung pwede lang hindi na taanay magkadto pa sa mga crowded area, sa mga madamo sang tawo, ipaiway anay ang pagpangamusta, ipaiway anay ang pagpadulong sa mga lugar nga basi kadamo sa may mga bisita naton diri. Action firing line. Ipaiway ang kadamo na lang, no, sang dapat himuon naton para malikaw sang problema nga ini, mga kaksyon, sang coronavirus nga ini, no. So try naton nga malabot ang doktor mismo diri sa aton sa Region 6 kay mangutana ta sa sitwasyon diri sa aton sa palibot. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Dr. Jane Juanico, mga kaksyon, sang Region 6 DOH. Doc, good evening. Good evening, sir. Action Brian Mordena sa Action Radio Bacolod, live kita sa Action Firing Line. Doc, sining adlaw do nagsaka sa i-correct lang ko if I'm wrong, nagsaka sa 20 na subong ang ang ginakabig nga may ara sang COVID-19 na Doc diri sa pungsod Pilipinas, ano? Yes, Action Brian, no. So we have seen, no, kag nabatian man naton sa press release naging issue subong sa aton nga Department of Health Central Office nga ang aton nga case nag-increase, no, from initial nga 10 kagabi nang himo subong nga 20 nang aton nga confirmed cases diri sa Philippines. Magambal kita confirmed cases ini sila positively nga may COVID-19, Doc. Yes, sir. Bali ini sila nag-undergo na sa testing aton for COVID-19 and nakitaan nga may virus sila sa aton nga SARS-CoV-2. I see. So mag-amo niya, Doc, anong ginahimo ni sila subong way labot sang isolation? May mga ginadapat man ni sila nga mga bulong although nga way patas ang bulong sini? So ang aton, sir, nga treatment for aton nga mga positive cases of COVID-19 diseases naton is still supportive therapy, sir, no? Most of our patients nagabaton sila sang hydration, usually through IV,
kung may mga signs sila of dehydration, ginatagaan man natin sila sa antipyretics, no? Kung may mga hilanat sila, so kagaya sa paracetamol and mga pangbulong para sa hilanat. And at the same time, naghahatag man ta sa ila sa mga dugang pa nga mga other nga mga bulong as kung ano ang ilang symptoms like oxygenation or kung may need man sila nga i-intubate, kung mga may mabudayan paginhawa. But so far, no, sa aton nga mga datos, nakita natin kalabanan man sa aton nga mga pasyente stable, but ang latest natin nga pulo kabilog sa bunga adlaw for validation pa ang ilang condition as of tonight. Okay, ano? So, Doc, inang may gina-mention ang ato national DOH nga may nagidman sang local transmission kung kaysa may basahan man kita nga hindi pa man siguro. Yes, sir. I think it was already mentioned, no, by our Secretary of Health nga may ara nakita sang ongoing local transmission. That's the reason nga nag-raise na ang aton nga code alert to code red sub level 1 because nakita na natin, no, with our 5th and 6th case nga mag-asawa, nakita natin nga wala man sila sa history of travel but they were positive for our COVID-19. So it could be nga sang time, no, nga naga-visit sila sa mga places nga mga crowded places naton, probably may nakasalamuha sila nga mga persona nga not necessarily nga severe ang ilang respiratory infection but probably naga-incubate or may mga dalaman nga kagaw. Ay, si posible gidyan. No? Kaya hindi giniapoy, man, may posibilidad nga kung may kabi nagka-istorya sa ibang nga tao maka-coronavirus ka, Doc? So sa aton nga datos naton nakitaan nga almost 80% no sa aton mga kaso sa COVID-19, very very mild ang mga symptoms. Ang iban nagahagrak lang, ano lang, no, medyo may sore throat lang kita, iban low grade lang nga hilanat nga more than 38 degrees. So not necessarily nga laway gid ang ilang respiratory nga symptoms. So may iban sa ila posibleng wala man nagpakonsulta gilayon sa aton mga hospital, gindala-dala nila ang ilang nga masakit hasta nga naging comfortable lang sila, no, kag wala man nag-need sa further nga evaluation. So probably dira gid may nagsulod nga mga transmissions kita because at the height, no, nga may mga even may mga mild symptoms sila, pwede sila kapanglaton sa iban nga mga tawo. Okay. Si Presidente Rodrigo Duterte, Doc, nagdeklara na sang state of public health emergency. Mag-inamo si Doc, ano na ni ang tika nga ginahimo sang DOH naton, Doc? For the health sector, no, when we say nga nakita sa state public health state of emergency, ang aton nga mga transactions usually especially nakapanungod sa aton nga mga procurement sa mga critical naton nga mga logistics, no, are being hastened, no. May mga ease of processes kita agud nga mapadasig ang aton nga mga transaksyon, especially man, no, nga mas strengthen pagid ang aton coordination sa mga various agencies naton, especially those nga naga-implement sa peace and order, kag ang aton mga men in uniform, no, agud nga mabuligan kita nila sa pag-track, sa pagpangita sa aton nga mga persons under monitoring, hoping, no, nga makontrol naton ang dugang nga paglaptas ng aton nga kagaw. Ay, ko baga ini nga declaration para mas mapabakod pagid ang pagpangita sa nga possible nga mga persons nga may ara sang travel history, may ara sang ginabatsyag subong para hindi na sila maglapta damo sila, Doc, ano? Yes, Action Brian. And at the same time siguro gina-focus man sang amuning code alert naton nga at the health sector, no, ang aton nga mga staff sa mga hospitals, no, if there is a need for them, no, pwede sila ma-recall sang aton nga mga top level aton nga mga management to really augment ang aton nga mga health and workforce naton sa mga hospitals natin. Doc, diri sa aton sa Region 6, so far, kumusta kita subong niya as of today? May ara kita sa mga POIs, PUM, o kon mga PO, ano mga PO, ano sitwasyon?
So ang aton nga mga patients under investigation, no, we have a total nga na monitor since January 1 nga 42 kabilog. Aha. And sa 42 nga sini nga kabilog naton nga patients under investigation naton, they are those nga nagmanifest ang signs and symptoms Aha. kag may history of travel sa mga restricted nga mga areas naton such as China, Macau, Hong Kong and some parts of South Korea. Kag sila ni ang mga pasyente nga na may exposure and travel history. So as of this time, no, sa 42 naton kabilog, 41 ang na-discharge naton and we have 1 remaining sa province of Iloilo. I see. And tanan ni sila negative man ni ang result nila and we have just 1 pending nga result amo ni siya ang still admitted. But as of this time, no, the information is that stable ang conditions ang aton nga remaining admitted nga patient and waiting na lang kita sang iya nga lab result para nga ma-assure naton nga negative siya of COVID-19. I see. At least kita dire sa Region 6 medyo secure kita, no? Do ay paginaway na dugangan abi ang tong kabalaka ta sa nagligad nga bulan. Anyways, Doc, dito sa Katiklan we have international airport, may mga direct flights kita dito, mao na. So anong mga precautions sa ginahimo sa wang DOH dito, Doc? So, together with our partner agency na Bureau of Quarantine, Bureau of Immigration, and even ng ating mga men in uniform man dito, no? The LGU or the province of Aklan, with the leadership of their governor, no, naka-establish ang manami coordination among the other agencies natin. So, ang ilang interagency task force, very active, no, sa really sa pagbantay sa aton mga nagagwa sulod natin nga mga traveler, especially ang aton nga mga foreigner nga mga turista. So dito sa ilan na may mga patakaran naman kita, not only in Bureau of Quarantine sa Kalibo but as well diri man sa aton sa Iloilo Airport, no, that all of our visitors naga-fill up ni sila sa aton nga patient declaration card, no, para mabalaan natin kung diini ang ilang mga whereabouts after nila maghalin sa aton mga ports of entry. So with that move, no, sang aton nga mga local government unit, ginpabaskog pagid nila ang ilang pag-functionalize sang aton nga mga barangay health emergency response team nga amo man ni ang another source of data naton, no. So ang aton mga barangay at the barangay level may mga assign kita nga mga personnel agud nga mag-track sa mga nagagwa sulod sa aton nga mga kabaranggayanan. I see. So kamo, Doc, may advice naman kamo sa mga hospitals, private man kag public abi inang required sila nga maggamit na gid sang thermal scanner sa mga tao nga nagagwa sa sulod kay kon diri sa regional hospital diri sa amon sa Bacolod do gwa sulod do way kami makit-an diri. So we have to understand na ang iba natin ng mga pasyente hindi lang nga makita natin through thermal scanning, no. But that's why we emphasize lang gid nga very important nga hindi lang siya one way nga ang aton lang yung mga health worker ang makadetect sa ila, but we encourage ang aton nga general public nga kung may nagaduda sila nga may nakahalubilo sila nga mga probably confirmed cases or suspected cases ng COVID-19 naton, hindi na sila magpangduwa-duwa sa pagpa-check up sa aton nga mga health facilities, no. Agud nga hindi naman maglalaman ng ilang sitwasyon. So this is a concerted effort, no, sa tanan sa bilog naton nga community that this is not only the work of our Department of Health and even our health sector, but we really need the cooperation of everyone agud nga mas dasig naton matap na ang aton nga COVID-19. Yes, dapat cooperation na lang gid lang, ano, kag mato na gid pa check up kung may ginabatsyag kang hindi amo din na magsalig pa sa mga medical team naton para hindi na gid maglala ang sitwasyon. We have our barangay health emergency response team, no. Kay those nga gina-require nga mag-undergo sang quarantine, ti amo ni sila kung ti mabalaan taman no sa 14 days nga ibutang ka lang bala sa isa ka lugar. May iban sa ilang nga daw nagaka-board naman, but we really encourage them, no, to follow, no, ang aton nga mga rules for 14 days nga quarantine, especially if they are identified nga mga persons under monitoring. So we have our barangay health emergency response team sa pag-monitor sa ila 2 times a day sa pagkuha sa ila temperatura kag pag-assess, no, sang ilang current na sitwasyon. So after 14 days, gina-recommend man na sila sa aton nga mga
municipal and city health officer nga tagaan sang aton nga medical certificate agod nga matagaan man sang clearance nga they are already done with their 14-day mandatory quarantine. So far solved na ko, Doc, ano, si mo sining explanation sa aton si Magkudoran. Pero, Doc, ano aton sining panugyan para hindi kita magpanik because nga subong sa nagbalik ini ang kaso sang COVID sa Pilipinas do nagtahaw na ni tani. Nagbalik subong ang pagpaminsa naman sa publiko basi magpanik naman sila nung inyo sining mga advices para sa ila, Doc. Okay, nautod si Doc Juanico, balikan ta siya, be. Online sa firing line. Balikan ta siya kay pang last na lang to nga hanot kanini Dr. Juanico. Gagikan sa DOH, no? Last year, 23, kay ang iban subong grabe na gid man ang kulba, abisan sin o naman di makulbaan siniman sa mo nga sitwasyon labi na gid nga may local transmission. Okay. Doc, balik si mo pasensya na utod kabalo ko may waiting kapag gid daw ikaw subong in demand sa mga gabi. Pero Doc, inang ang ining may kakulbaan kita sa posible mga dala sa hangin sining virus nga ini, Doc? So as of now, sir, ang aton nga ginapatihan nga mode of transmission based on our World Health Organization nga data, this is still droplet infection, no? Okay. So makuha ini siya by direct contact sa mga persona nga nagpositibo na sa COVID-19 naton. So still, the most preventive naton nga measure nga pwede maubra is really ang pag-implementar sa aton nga proper hand hygiene sa aton nga mga cough etiquette. Yes. So wala siyang even ang pag-protection naton no sa mga paggamit ng mask, hindi siya advisable kung wala kita nagamasakit. So the mask is reserved na para sa mga tao nga nagabubukag sipon agud nga hindi sila makapang-infect pa sa aton nga iban pa sa palibot nila. Okay, ari last na lang ni Doc for tonight only. Kay diri sa amon kundi may vessels nga nag-abot diri. Halin sa China, may Macau, may kundiin na lang. Last week, gani duwais lagin pa hagin panugutan, abi nga makadungka, gani nag-utaw-utaw lang sila sa may lawod lang. Pero today, dula ni Mayor Bing Linardia ang inabi nga order, kag pwede na sila makadungka pa. So, positively, may ara sang sakay nga mga foreign national. So, anong papel sang DOH diriya, Doc? Mga musini? Sir, yes. So, sa aton nga mga vessels, no, may aton man nga guidelines dira ang aton nga Bureau of Quarantine. Nga sila na ang una nga nagasaka sa aton nga mga foreign vessels agud nga mag-ensure no nga tanan nga mga tripulante naton dira or ang even nga ang iban nga pasahero especially kung mga cruise ship naton nga tanan wa ay sila nagabatsag sa masakit especially kung naghapit sila sa mga lugar nga may mga high ang burden ng COVID-19 naton so dira nagabantay ang aton nga Bureau of Quarantine once nga maklear sila sa Bureau of Quarantine that's the time nga pwede sila i-allow nga mag-dock or they will be advised to stay for 14 days anay for parang self-quarantine man nila sa sulod ng ilang vessel. So Doc, again, wala kinahanglan nga magpanik kita sa mga sitwasyon. So, gina-encourage natin ang aton nga general public no nga ang pagpanik naton hindi makatugas ng maayo but instead nagadugang lang sa aton pahadlok. So at this moment nga crisis kita, we have to remain calm no para makapanumduman kita sa mga mas maayo nga mga suggestion because we also acknowledge nga may mga suggestions man ang aton nga mga general public. And with that sir no gina-inform naton nga we should adhere lang na sa mga legit natin nga mga sources sa mga balita. Agod nga hindi man sila magkakulba. No? I know it's very difficult as of this time to say nga hindi kita magkahadlok but we have to remain calm but vigilant. No? Kung may ginabatsag kita, kag posible naka-encounter ka mo sa mga suspect cases for COVID, then we really have to seek immediate consultation. We have to ensure no nga nag-maintain kita healthy lifestyle, agad na may pambato ang ating immune system sa sining COVID-19. Okay, Sida. With that, Doc, madamo nga salamat sa imong time and mabuhay ka, Doc, kamayng gabi. Thank you so much, sir. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Si Dr. Mary Jane Juanico, mga kaksyon, ditong pangalan niya diman, sang Region 6 Medical Officer 3, no, sang DOH diri sa ton sa Region 6
So far diri sa aton wala sang panibago, no? Wala sang panibago nga COVID-19 nga positive abi or ginamonitor man lang. Sa Region 6 meron sang 42 pero ang 41 diri discharge na. Ang isa nagapabilin pero medyo ara na sa maayo nga kahimtang. Amo nang mayong balita, balikan ko na karon na kay may basahon ko di para sa aton sini makotoran dira kung paano mabuligan kita sa palayo sining nasambit yang virus, no, sining COVID-19 mga kaksyon. Dali lang kay ginapangita ko ning akon nga kwano, ang akon lang do wala ko dihaw. Kay karon dali lang gid action nam sa action dyan, standby lang, dali gid lang kay may ginapangita lang ko ding pinduton ko para daw sa imo Aryo. Ari siya. Ari sa oren. May flash ang patrol may gabi. Action na ba preparado na datani ang lulutoon din nila nga pritohon nga isda. Oy. Ang isa day kapuloyan sa ginasulod sila sa mga kapulisan kay kasay ning bypass operation karon nga gabi. Ari na dito bangan ko diri butang sa may ano gani klalaw ang isda diri may mga asin na diyo. Anong isda naman? Ano isda niyo? Tabagak. Hindi nilagaw niya, hindi ko lagaw. Kalag ko na isda may mga asin na preparado na ginigya pritohon na ganiya. Sumsuman. Metro to sa guwa nga na prito na gani no. Dito lang to pagilaptan bas madalabra ko sa inventory. Basta kasuhan ka mo na karon dula. Hindi pagilaptin. Pila ka milyon, pila ka thousand eh. So bayad gyud pa sa diri nga bypass operation. Actually yung subject din naka-plugyo kay tinaglangoy guro sa may dib lang sa likod do. Kay after ni sang isa diri ka nila nga do kulo kwarto bye-bye na sa likod, timing at taob subong. Hindi mo malagas siya akong kalagas, connector ka. Anyway, ari to sa area sa Purok na Minami, sir. Purok na Minami. Barangay Banago na nita. Barangay Banago. Purok na Minami, sakop sa Barangay Banago. Dili lang sa dalang San Juan ng Sambray. Lapit diri sa may along Coast Guard lang mga substation. Diri ka station sa may salat sa Bacoron. Diri naging kasang bypass operation karon nga gabi. Mga worth 160,000 pesos naman ini. Nga balor sa ginasuspetsuan Cebu. Ang na-recover diri may apat ka madlag ko nga sosay may pila man diri ka mga elongated no. May mga improvised tutor diri ka kwarta nga na-recover. But nato na police major sir Kabana iyan to na rin nagsumbray. Para sa itong atak para mati. Sino ning subject nga nakapalagyo sila bypass operation karon nga gabi mga action. Sir, may gabi mo daton action line more than action firing line. May gabi man ako sa tagpalamati isang action radyo. Sir, sino na yung subject, sir, sa bypass operation? Paano yung kasakag nga nakapalagyo ni sa saman? Bali, inino, kadwa na ni namon digin sulod, sa permiro namon nga sulod, pasulod pala ang tropa naglinumpat na. Kaya may nag-timbre. Ini si kadwa namon nga sulod, naka-successful baka lang ato nga po sure buyer diri sa sulod. Galing sang pasulod na ang mga reinforcement unit. Gulpi na nagtimbring isa ka suspetsado si Arlie. Kaga mo to dayon ining target naton yin tikwang nga gulpi ang ato nga for sure buyer kag naglumpat ni sa likod kun makita mo tama ka open kag ang tupaan dagat na dayon. Kaga ining sang during sa pagbypass operation dire may duwa pa gid ni ka mga mer nga ari man sa sulod galing din na naton may identify kung reason auto kay puro man pangayaw. Kagamo natin pagka kuha na sang gin ano na ni naton dire ang suspetsado. Nakapalagyo gid siya kay makita mo man nga kadulom na kag kapuan man sa palibot ginano ta man mismo ang safety sang aton nga kapulisan kamo na nga wala tagid makunan ang target person. Sir, paano nila man kilayo dito sila, sir? Paano wala answer nga nagapasulod ng tropa, sir? Kay pagkuan pa lang mismo sang salakyan no nga madulog insigida ining si Arlene dumalagan di pasulod og nagtimbre nga may aswang kuno. Aswang. Aswang tawag nila sa mga operatiba or kapulisan. Grabe man. Malang line aswang na tawagan nila. Pero ni sir, kadawanan ni sa bypass duro dan log sir. Isang permiro to mahana pa lang masulod ang aton nga ginupan nga for sure buyer. Lumumpat na dayon kay nababalaan nga pulis. Sir, dako-dako ang recovery sa mga gabi. Sir, ano yung supply mo usually ang based on their monitoring? Sa monitoring, dako-dako pagid niya nga supply galing kay tungod guro na pang-dispose ng iban. Kagamo ng maybe nga nadala gito niya kay may pouch pag ito sang sling bag
nga ginabit-bit to ang suspitsado sa paglumpat niya. Sir, although wala siya dakpan, pero may tatlo ka mo nga ginpusasan. Oo, bali mo ning ang kasabwat, ang galookout, dason, orang nag-guide mismo man sa mayor nga magsulod dire. Then ang iya nga utod, kag ang iya nga amay, kay naga-obstruction, kay samtang nga ginadakop ni siya nga ginapusasan, pamalabag ining iya nga utod nga bayi kapangagat pa sa pulis nga mapusas ni sa utod ya. Kasi nang amay amuman naghakos man sa pulis kag ginakuan man nga para hindi mapusasan ang iya nga bata. Hindi may sena nga. Oo, natabo. So, ang kaso, so nga i-file sila is Obstruction, oo. How about the letter? Section 26 ang RA na nun. Cohort. Cohort. Conspirator. Cohort. Ang name sa subject, sino ganyan, sir? Si Aaron Natuel. Aaron Natuel. Natuel. Ano nga Pero mo level niya? kinasat ang exact name niya. Ginakuan pa nato nga Elias lang kay kung makita nato ang iyang driver's license piki. Pero kung natawa naton si banding nga documents, Natuel gid man apelyido ya, pero hindi pa kita kasigurado kung Aaron gid ang iyang first name. Yung piki, sir, subong piki. Last time niya doon initially. May nakuha man kami nga license man piki man yapon driver's license man. Okay. Islang tawgon ta na si Boy Pique na lang yun, no? Boy piki. Sagat sa mag-piki, gali ni. Anyway, action na, Bray. Pila ka rin worth water? 160, no? Estimated street value is 160,000 more or less 20 grams. Ano nga level gani? Action live? Ano nga level ni siya? Anong level niya, sir? Street level? Street level. Street level individual. Pero ang case nga i-file, 511. 511 and 12. And 12. Kaya anong 12 to anong... paraphernalia. Okay, ang pagpalagyo yan, sir, may another case na or... Wala. Sige. Sir, thank you so much. May gabi. Congratulations, sir. Madam, salamat at ngayong gabi. Ang case siguro, ang case sa papalagyo ya kwatsi. Kwatsi nila sa dumalagan todo. Swimming. Swimming. Nga sa likod, malangoy gid siya dapat tao? Malangoy gid? Oo, malangoy gid sa sombray. Kitaob na. Okay. Bye-bye. Nagitla ka ano naman? Kay Dulom na, sir, no? Pero kung para makapanago sa masalok sa tubig, yan, you know? Basta may kubay ko iba, das dalom mo man? May kubay ko iba na din, sa Dalom nang wala man, no? Kaway-kawayan lang. Pati, kuwani, hindi lang to siyabong na suyupan niya subong. May mga golden da sa dalom da eh. May talapa, di ba? Basta rin sa ho. Away man di kurwa, no? Basta gulto ba may subong ka mamaga pa matini, subong ko tuyotoy sa kadlaw pos pulis mo. Sige lang, pero gapadayon to sa ilang pito sang ilang isda. Why na gini respeto ya mako pulis tawag mo ya aswang ya. Ano na mas sobra na gini. Subong. Sige lang kay mo to bali Colonel naglobo ko nung supply road 160,000 pesos worth of suspected subwak sa bayan na recover karon gabi diri sa proklami namin sa Kabarangay Banagos sa Radsang Bacolod. Flash report chicken sa Bato at libot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa action sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon dyan by bus operation na naman sa police station number 2. Ang area sa kopya sang police station number 3 galing kiti sawang ang by bus sang kapulisan bisan na diin kay mga police station pwede kakakasa sining by bus operation. Action firing line. Basta drugs ang paghahambalan tinakapalagyong subject ko, no? 160,000 pesos more or less ang value sang sining suspected shabu. Street level target action na, no? Street level target malanto, no? Pero dako na. Sige, ang ibang dira nga nagapadayon paghihapon, bosos kung tatinyo na. Nakadamo sang pwede na itong trabaho on di nga legal. Action firing line. Going back maka-action sa aton sa nga topiko kay kabalo ka gusto tayo luso-lusoon ang parti sa COVID-19 nga ini. Kay may mga advisory actually nga ginapalabot diri sa aton and this advisory maka-action to makabulig, no? Can help para sa aton nga makalikaw sining COVID-19. So, una, sulatan nyo na sa inyo sining mga kamot, sa inyo mga papel dira. Likawan ang magpadulong gid sa mga crowded area o sa mga places iya nga maka face to face ka sa mga tawo nga sometimes nung di mo klala. Kag makahatag dapat distansya ka mga 2 meters away, no, sa mga tawo nga inabalang basi nagaubo or ano nga sitwasyon, nagapangatching da siya. Galing diri sa aton sponsor Pilipinas, kung magubong tao subong ni may mga discrimination action
balik doon kay mo kag tulokon babadalom ano ni siya Chinese ini uko. Lain sitwasyon. Ikadua, i-avoid mga action likawan man ang pagpangamusta na naman no. Ang pagtandog sang kamot sa imong baba, mata, ilong as much as possible. Tino na lang ni karon man, paano kay mo yung et na bigin kung isa may masulod na bigin sa though ano naman no, though ka-awkward naman no, though over naman no, pero ining advice from the health office abi no. Number 3, dapat always kita or pirmi regularly nakapanghinaw kita sa aton sini kamot gamit yang habon gid no, gamit ang habon or alcohol sanitizers mga kaksyon. Ti kunara kay moya sa mga construction worker kay action an may balon kay moya nga sanitizers, may alcohol kada kagasto kulang pa ng sweldo na gani. That's why nga aware na lang kita guro ano. Okay, number 4, kubira ng aton sini nga baba samtang nagaubo kag ko nagapangatching timo kag magamit sa mga disposable nga mga pangpahidra, mga tissues abi gamiton mo. Number 5, likawan man pag-contact sa mga tao nag-eksperyensya gidya sang nagasuffer gidya sang ubo kag hilanat, may fever mga kaksyon. Ina kon ang ina nga tao ti may travel history no, may local transmission kita pero kon kilala mo man lang nga tao or ano nga sitwasyon doon unid gimang guro nga magpalayo basta ikaw na lang bala da no. Number 6 naman ya, ang paggamit naton sang masks, ang face mask naton, hand gloves kag mga pang trapo dira. Tapos naton gamit na hindi tanagid pagsuliton paggamit, ihaboy ginaton. Actually, according sa DOH, ini mga face mask naton nasyon maan. Tapos mo gamit, hindi mo rikta ihaboy sa basurahan, isulod mo siya anay gani sa plastic gid kapag gisraduhon mo siya. Pagkatapos number 7, hindi aring budlay gid do. Kung ara kabi karon magkaon sa mga restaurants abi, sa mga kalan-an sa kilid-kilid, kaya hindi pwede maka-share sa mga utensils ang mga di ka pwede makapaambit da itino na lang yung sitwasyon taman. Mga kutsara, tinidor da, mga pinggan, baso, ti kon makaon kani sa mga restaurants karon sa mga chuluchangge landa, mga itiri abi ano nga sitwasyon. Ti balon kag hindi mo groceria kwan Sir Elray, tinidor kag kutsara ni. Action firing line. Kag number 8, magamit kita subong sa mga inughaboy nga mga baso. Dapat ka magamit ka sang baso tapos mo gamit ihaboy. Action firing line. Madugang pigado tas ni kag magdamo pag idangaton sini nga basuras palibot ta. Ay grabe nga pag lala sining COVID-19 ngayon kag ang ginatawag bala naton mga kaksyon nga kwan ang domino effect sini sa pila kadlaw kung matapos naging man siya kag madula sigurado ko ekonomiya isa na nga malastra di saton. Ang mga turista naton diti subong gani pigado na ang kita sa aton sini nga mga beaches naton, ang tanan nga mga ginatawag naton ining mga lalagawan sa mga turista lin siban nga pungsod kag bisan pa domestic man nga mga turista do na hadlok na ni maglagaw pa. Bangod sa sining pamahog sang coronavirus. Now, so we have 20 allegedly may COVID-19. Ang ginapangabay naton karon, no? Hindi lang sa national public officials naton, kundi bisan sa mga lokal, sometimes ang kangay sini daw ginagamit pa sa pamulitika. Manginamo sini may mga nagadabok pa sini kag birahon si mayor, si vice mayor, si councilor, si governor, si vice governor, kung sa national naman si presidente, si vice president, senador, kongresista, hanuton para sa mga kontra sa politika. Sini nga mga sitwasyon guro hindi na nilahog-lahog, no? Di na ni basta-basta pa. So dapat kung ano nga color ka man, naka-yellow ka man, naka-red ka man, naka-black, blue, whatsoever, what political parties you are, dapat piiway tani anay. Mag-focus kita kung paano tani lampuasan ang coronavirus. Action firing line. Aton malana ayo sa mga public officials naton para ma-address naton ini. Kaya nga ang coronavirus way nagapili kung ultimong civilian ka man, pedicab driver ka man, manugbaligya saging or presidente ka man, pwede ka patsyon sang coronavirus. Action firing line. So dapat ipaiway naton pamulitika subong dulaon tanay ko na nga duag kay imo dira iya tapuson tani anay mag-isa kita
ang pagkooperar naton tanan-tanan para maaway naton ng coronavirus. Action firing line. Sometimes makambal pang ang tao may panggira gani mo kay makapanago kapay mo sa idalom sang kuweba pero kon ining virus na nga ini kag may mga chismis pabi nga ini nagapanglaton pagi sa hangin o kun ano lang nga sitwasyon ay kabudlay sini. Action firing line. Pero ari naman isa ka istorya kundi nagalapta sa social media nga angay sina hindi kita magpati gilayon. According to Dr. Wanico bago na interview naton nga hindi kita magpati sa mga fake news gyapon. Diri taya sandig sa mga balita kaangay sa Action Radio Bacolod nga naghatag sang information kagang resource person naton mga otoridad from Department of Health or sometimes gakwa kita sa mga public officials of course. Action firing line. Dito magpati na sa mga kunara na sa mga social media please lang. The social media pwede na to magamit na sa lingaw-lingaw. Pero kung mga news na gani, mga makatag scary das tupad balay mo, kag ikaw mismo, likawan tanana. Action firing line. Ang unang abulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang May TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Ining duha makapabakod sang immune system. According to the doctor, kung mabakod ang imo sining nga immune system, bisan ano nga sahi isang balatian, hindi ka basta-basta atakon basta naka May TC ka kag Santon Plus Herbal Capsule pampabakod sa immune system. Action firing line. Pagbalik naton karon, check naton bing bahas Bacolod, kumustang libot sa aton sining nga kwan, aton sining city disaster office sa mga kilid suba kag sa mga lugar. Grabing baha di sang Biyernes, no? And that baha nagkausagid sang sari-sari nga mga reactions, sari-sari nga mga captions sa social media nga makayuhom ka imo iya mga kakon. Action firing line. Ayawan kay mo kadlaw. Oo, may mga binasulay. Yung pagbasol sa publiko, it's normal. Normal ginaiya. Kay may mga opisyal ta nga dapat mag-address siniti kon opisyal ka man way ka man ginahimo tuod, way ka pulos eh. Action firing line. So, may ara nagadepensa man sa mga opisyal nga kuno sagil ang takabasol mo. Kailangan sinong basulon ta? Kay ara ginbutang na kamugani para maghikotar sini. Kon balasulon man ang opisyal, balasulon man ang publiko. Kaya nga pinagusto man kahaboy ka basura. Action firing line. Ambal sa iban ko nakadawat ka sang eleksyon. No need to reclam. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you
Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line!
Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:57. Gina-endorso taman sa inyo maka-aksyon ang DTX 500. Ang maninda ko nga bulig sa pagpanubo sang level sang sugar. So isa ka tawo and kompleto ni sa management liver detox tanana, no? Mayo ini sa ika-ayong lawas ang DTX 500. Aksyon Firing Line. Naligid lang kay manamyaw kita nay sa mga maukod ta nga mga tagpalamati subong iyang gabi, na natamyaw talaga naga-monitor sa sini nga mga tinion area di na ngalan man. Bayang gabi lang kay Buti, no? Puti man yung ngalan, no?
si Madam Argida kag si Nay Linda ba nagatutok kuno subong sa Action Radio gido. Mayor Buti. Purti nag-mayor na ni Buti subong. Ati, congrats. Di ka mag-mayor kay karon magbaha dis bakulod mabasulan kagit. Dagang salamat ang iban pa naton nga mga mensahe. Dali gid lang nga kay next naton nga topic is all about swimming pool sa Bacolod. Paul Spat III, good evening. Josephine Taglukop Aramarn, si Ophelia Galero RC. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami rin watching Diana o kung Gianna, Jovelyn, Shelian, and Giano. Purti mga ngalan, no? Si Manong Nestor naman nag-monitor subong upod kay Baby Savannah, asawa niya nga si Stephanie, no? Dira sa may Mambukal, Bacolod. Salamat. Ay, Bacolod. Morsya. Nonoy Erwin Gonzalez, naga-monitor man. Madam Elizabeth Malaka Gamala. Araman si Mary Jane Salodares. Good evening, Action Brian. Tamyaw ko lang sa Lodares family sa Banwasang Pontevedra. Salamat. Smart Dio Salcedo, naga-monitor. Dionila Tarusan. Hambal niya, launa 47 karon sa aga. Action An. Supermoon. Karon sa aga. Sige. Judith Calvis Pamposa, follow-up Alonsagay, Sandra Villarete, naga-monitor masubong ang balnya, patay si Gadi sa sumag, purok nami-nami, going sumag, halin pa kagabi, ginatawagan ng Sineco, lagid, may nagalupok, brownout dayon. Oh. Ano tabo sa Sineco man? Si Little, si Buwan, good evening, Exxon Brian, miss na kita. Ay, aragay, dumayo niya. Tamyaw ko mga bata ko si JJ, si Kirker, Ninyo, Wenny, taga Barangay 27, si Bilena, Manghihilot. Thanks, Good Action Radio. Salamat. Maria Luz Grijaldo Araman, Makunat, si Von Carlo Di Paula, nano niyang Sineco, gareklamo si Von, no? Bag-ulang ko no, Action ba, nag-burn out naman sa Barangay Kabog, ang tabo Sineco, tawagan tinibig karon. Si Gami Lauron, Barangay Felisa, ang Sineco patay, siga na, no, ni puro Sineco, ang reklamo Sineco, natabosin nyo da. Si Jason Sarona, nagamonitor man sa Village, Granada, Ariel Orbigoso, na? Good evening, Exxon Bri, monitor lang kami, tamyo lang family Orbigoso, Sitio Bagting, Barangay Kabakungan. Si Tintin Sugon Brillantes, dapat tani sa pamuluyo pa lang nagasugod panghanda kon in case may mag-amo liwat nga wither ligad nga Friday amo gina salig lang mga public official, mga kig pa sila kung wala aksyon ng public official. Mga Pinoy gid toda. Tamyaw lang Brillantes family si Orex Sogon. Lola Consing Doria sang Purok Marang Mandalagat. Tata Lordan araman no, naga-monitor man sa Bakong kag ang Lordan family. Susan Malacasti, hi lang ko no kay Charlie, salamat. Allen Transporto, good evening, Action Brian, monitor lang si Toto, Allen Masville, Barangay Cubay, always monitor Tatay Moroy, Nanay Liti, Mama Edna Lapar, monitor man ang angels ko na si AJ, si Joy Joy, si Lenlen, salamat gid. Araman ko ni si Brad Budoy, Alex, monitor man always Action Radio. Sige, last 8:01 na sa aton sini nga pagpangalagan. Una sa balita, una sa aksyon. Sang nagligad nga Biyernes, di naman ganoon mag-osin nyo kay diri sa Action Radio, nag-coverage ang Action Radio, sining baha nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod. May napatay duha sa paghangop ko ang samansilingan nga natampukan sang pader kag ang tatlo, no? Kagang 5 ka bulan nga nasapwa na lang pagkaaga patay kag isa pa. May nagkalalusno nga mga drainage mga kaksyon bag-ong himo sa tubang sa New Government Center ang pinaka-center dira nga drainage nga duway pa na simana na humanda kag intampukan na lusno na naman. Kag kadamo lang nga hitabo. Ang Barangay Singkang Airport daw ginlubog gid sa tubig. Kag ang reklamo wala tuok. Hindi ba lang di public officials ng Balasulon tani, pating Pumuloyo, Balasulon man. Kaya una sa Pumuloyo, haboy basura, wala tuo. Kung galakat sa dalan, gainom sang mga
cold water dira nagakaon sang mga may plastic nga dala. Makinti mo yang ginapang waslik lang. Skili dalanti mag-ulan, dayon man kadala ka tubig, haboy o kon ula sa mga kanal. So ang kanal, mabara, ang tubig, hindi na makarikta sa baybayon, nagabalik sa buho, nga dira tani mahulog ang tubig, nagabalik iya. Ang resulta, baha diri sa syudad sa Bacolod. Ibi sino makatikal da nga way baha sa inyo, be? Action firing line. So, ang pumuloyo isa man, nga concern man sini dapat mo, no? Hindi talang pag-ibasol tanan sa mga public officials. But, because miyara ta sa public officials, ti dapat kuha na nila, hampang na nila kung paano tani dulaon or paano tani mahagan-hagan ang baha diri. Sa nambal ko na hindi lang tanan nga oras ibasol ta sa public officials. Tanan, dapat balasulon gid diri. Online sa firing line. Pati pumuloyo man, we have on the line Executive Assistant Sir Jomari Vargas. Sir, good evening. Hello, Abraham, and gabi. Yes, salamat gid sir sa imong nga time. Bao grabe sang Biyernes. Perting baha pagkatapos basol diri basol dito. Siling ko way tadi basulon. Kundi kita tanan, official ka man o kun hindi. Pero ano sir ang tika nga ginahimo subong kay may ara sa tong nagkalaanod sigad bye-bye. Anong ginahimo subong sang disaster to sir? Well, actually, Bray, ang antisto na kwan ng hilimuon, kay nag-alarm kami sa tong Friday nga na initially yung data naman 102 mm. Pero nga ibang area, may ginadbahaan bali, no? So, kahapon, Domingo, liwat naman ang amon, nag-ubra kami liwat evaluation based on scientific, may ara na siya mga video technical, no? So, it turns out, ang ulan, yung Biyernes, naglambot sa 151.6 mm. Grabe, no? Nagtako. So, mga apat, amo na sobra apat kadlaw, no? So, magamosa na, magamosa na, sir, daw, sobra tatlo kadlaw. No? So, amo to siya. Plus, abi ang mention na bago lang ining basura. Pero galing ang, amo mo na sa una iban nga, kwan may harapan, sige kami maintain. Pero ito yung chimpo, aulan lang damo. Too much rain ang natabo. Kag amo to ang wise sa una nabahaan. That's when ko doon din na ni amo beli waton at evaluate na bising sakto. So, today, okay na sa aga, sugod na kami pang-abre naman na burong Sir Vargas, sir, dali gid lang klarohon ta sa mga mga listeners ta. Ang gin-mention mo to sir nga 1.52. 151.6 no, meaning ang sa sina lang mga inoras ang buo sang ulan sa kadamuon equivalent niya sa 3 to 4 days. Amo to gali nagsululubra gid sa sir kaysa kadamuon. At least maklaro sa mga listeners tabla kay ang iban may mga technicalidad kung kaysan din lamahang pan. So nagsululubra ang ulan sa tong Biyernes. Sobra gid ang ulan sa adlaw. Okay. So, amo na siya, actually 12 hours na siya bring data bilang from 7 to 7 in the morning. It is so good to ulan, mga alas 6 mo. Yes. Hasta alas 8, pero nga amo na basihan ni Suli, mga 12 hours mo na 7 to 7. Kaya pag 7 o'clock ito gaamat na ito saka ang kwan, ang taob man niya, kasi taob to alas 8 pasado, 1.3 meters naman yung taob. So, naghinay na na yan pagwasin tubig na ito sa itong dalanon. So, amo naging basihan na mo na scientific equation, nagtupa yagal is 151.6 mm ang kadamulon sa ulan sa itong Biyernes. Okay. So after sa to sir, sa natabo, sini may nagkalaanod, dudugan nyo man na gani sir, ginaayo ni sila nga, hoy, paghalalay na kamo na sa kilid, suba, dalom taytay, kay delikado, giduara mo sila gyapon sino. Subong ano na may mga force evacuation, force relocation na kita sa ila. Sir, ano nga sitwasyon man? Actually, hindi sila bray nga iban nga tao ni. Ining napang-mention mga rasigat suba. Iban sila nagsailon at babaw. Galing kay after pila ka bulan, bumalik tagyapon ang ila to balay natag lote atag sa ila. Hindi ba kinato kati may bayaran mo man at sang barato kayo. Yes. Kin balikan diretso balabray. Susko. So
ano bingi mo on, tapos labi ko na muna. So, amon mo ti. Siguro galing sa una nga chimpo, way pasing dapat yan, bla bla, dapat subutan ni ang balon, bla. Pero I think this time with the situation nga namin dapat yan. Siguro kabay pa maliwat siya ng pinsan nila. Kasi amon na po yun, mabuli, kwan mo lang ilas ni kabuhay tani mo. Masalbar bla, kaya budlay man niya bla mo amon ba, ang amon sa opisina yabi. Kalain ko may mapatyan ng isa ka lugar based sa disaster management mo. Daw yupok na sa amon record mga napatyan because daw wablan daw white missing na himo nga but you know. Okay. Amo ng sistema naton bray. So meaning subong sir daw kuha na gini sila nga dapat hawanan ta na lang gining mga makilid suba tadi sa kangay sini nga mga tawo sir. Well, ako tila mo ginaya. Ang amo niya, direksyon na rin para sa una, antes pa na yung clearing operations ng DILG, ang order niya sa gobyerno nasyonal. Ang amo, dugay na na, siguro may ingita ka lang, kuro, anong katuwi, kuro, may haraan na, sobra, dugay na ginakayo, kaya after sa amo, hazard mapping sa Bacolod. Pero subong nga, adlaw, doon nagpalibot kaliwat, sir, so, ti may ara pag ginabilin, sir? May way pag ginag-idog da? Ang iba niya, why na kita nadalan sa anod mo? Automatic, ganito ya. So, clearing operation yung tubig. So, galing kita mo na subo, blakat ito, bay mas labalay. May iba naman na balay nga lugar ya. Nga, hindi naman kasi hindi kinikagi, abisa kwan kita, o isa mga private property. Nakapinsabla sa ito, hindi ka man kalibot, to, unless otherwise malibot ka mas piyak sa bakit singgitan. Hindi ka mo magpatindog balay da, mga mo na bla. May mga kabulayan, kaman naktolibray sa amon na pag-obra, but nevertheless, ang amo niya, sige gapon kami wayuntat, ading way nagkulang sa pagbabalo sa nisilang, hindi ka muna tanay pwede, kamalayan ang sitwasyon nyo kung bahaan ka mo. So, amo na ang ilaya, mas rin siya nanad, nakmid din, pero may nagamo ni, may gamit nego din na, amo na lang mga, nakmid tuldo, lang rason. Isama talikod ka lang kay basi bala kung sige mo na tisar kay kuha niya kabla talibong na matlagan ka lang imo. So ibitar lang na lang sang gamo na imos na bray. Ay portino, so in meaning ning iban sir nga daw isog pasang sa inyo na sir banabay daw iway no lang gid ginapilit na lang. Ati mano ko dabi ma-intra ka mo sa ti uloy na kadaan niya. Nang isa na katawo nga kuan mo papuluyan. Makuan man amo ma-react ginaya no. Mas lang sa asong mga labot ito kaya direkomend niya amo na niya naman mga rason kasi lang anyway tilawan na mo liwat pagi sa barangay nga tip sa makilala na sa mga taga barangay officials sa mga tao ni nga pangabayon nung kasi kung kami magkalukad to dahil una hindi kami nakilala so isa may pod mo nga barangay official but mo magyapon na so we're hoping after sining plan nga maupod na mo ng city engineer mabuligan si city legal mabuligan kami sa pagpabalhalin sa ila kaya ang Bacolod Housing pwede magyapon galing kaya mo lang na kung award ka na sing isa ka lote dito naging pabaligya mo to hindi ka balik may sala ka na mo. Yes, correct na. Do pinangbawi na tong legal si Mana ganing iban to. Pinangbawi na. Oo. Tiyang apetit kung nagmakal ka diretso. Hindi man to siya kakwa. Hindi man naiyak to. Hindi kaya ngalan original dito. Oo. Sa record. Kung kisa ginapabalot naman ng mga manugbakal da, hindi nyo man pag-grab ang opportunity kay kung makitaan sang BHA na, hindi man nyo mapusla ng yapon. Amo magana man. Oo. Do paminsar gina rin madalom. Anyways, diri sa Bacolod sir, mga pila gini ka mga suba subong sir gina monitor nga na ginaayo nga maghalin sila, sir? Well, ini siguro pag-abot si amo to bribe lang ko, remember ka na mo nagbakal ka sining previous excavator. Mabot to posible Abril na atrasal si Juta ito kung sining mga restrictions yung barko lang ang mahagi sa eastern countries nga maatrasal siya. Pero damo gani balay ko naman makakas namon sini kiti di na dakslod ng amon excavator kung naroon ng balay mo. Correct na. Binigyan sa barangay 2 bali, barangay 8, barangay 10. So, madala sa gini sila ya. Pero tingamon tuyo nga mabalik na mo ng kadalumon siya ng mabulok na kaya size piece na tabra yung iya kadalumon mo. Subong niya, pwede ka nakalakat sa punta. Grabe, no? Ang sapa din, pwede pa na matabok sa piyak. Nagnabaw na gid sa gali. Hindi lang nabaw. Nagtubuan na gid sang duta, ang punta. We attempted many times dira sa paghawan ng tani. Ganun kiti samtang ubra tao na munda. Pasensya na sangya pala niya po na pero ginaplasan kami da skilid drive mo. Susko. So pinatakas ko lang tao kundi na sa pwede gawa talaga ubrak mo na sa Poso Negro. So atras kami anay makina na gidwa pagi na mo. Galing mo ba si Way man to sa kabalo sir nga ra amos dalom? Unti ka kagahaw
tao sa kadamot tao namon eh. Sobra 30 katawag. Hindi ka pa imok balong. Kalin pa si Inday man pungkan ko blabray. Kung sa bagay, alangan karon din siya makadto, abi ka kinang lana na gid. Amon naman ang isa, no? So, respetahin na lang siguro. Galing tiyak. Sige lang. Ubra mo na. Sige man ako mo despiak. Kasi amon makinan eh. Eventually, ma-ariglar ka na mo. Kaya amon plano na dabre. Ba't nga na mo na sige partition ng screen. May budget na kami sila. Yang barangay 10, barangay 8, barangay 2, may alas sa screen, yang basura. So, nakitis mong wait ka to duanay mo. Damot, way na tagiya. Tapos lang yung pagtupato sa barangay Taytay sing Randon. Yan sa barangay 8. Hindi, yan sa barangay 10, nagkanto di sa amon, amon na blaso para ko ay sing to duanay. Punta ka na mo screen, pagtupata sa barangay 10, imo na yan, kay Astarante. Kaluluoy lang basura, way na may brown out kami, Bray. Subong brown out ka mo man. Pag wala kayo napatay, mo itong hambol mo blanca daw patay sindi. Gamonitor ka gali. Oo. So, yung break, hindi kami kita. Tawagin lang ko balik. Paliw. Yes. Okay naman ko, Sir Vargas. Salamat. Good morning gabi, sir. Okay, sige. Mabuhay ka, sir. Thank you, good sir. Una sa balita, una sa aksyon. Si Sir Vargas, biktima sa brownout to. Gawakal pang tao, inutdan kasuga, inutod ang, naging brownout sa Sineco. Action firing line. Talagid lang bala, action an, try bitawag ang Sineco, ano nga katabo man, halos gabi-gabi naman, way man ulan, way man hangin, ano man, nga amunihaw, ituon pa bala sa panyapon, bla, gapanihapon ang tawa mo ni oras ba daw daga binastos na ganyan obras ang Sineco. Action firing line. Abi testing ibiday tawag ang hotline lada kundi magsabat paringa ion era berikta able. Okay, hindi lang ni kay Barangay Kabog, hindi lang Filisan, Dumanan, Granada, subong si Sir Vargas so nag-interview ta nag-untat na lang ganyo. Kaya doon din siya kakita sang palibot ya. Action firing line. Ano nga sitwasyon sang Sineco, hindi ka namin ito istorya parti baha, nagsaylo tayo sa kwan ba, sa kuryente. Action firing line. Daligid lang. Kay ginakontak na aksyonan, subong nga politike, daday kung sinong tawgan, tada, nga mo ni katabo Sineco, nung gibla, kulang na gina nga ton nga supply sa kuryente, may mga gubao na mga transformer, tadi, ano nga sitwasyon man? Action firing line. Daw way man untat bayad sang tawo sa mga bill nila sang balayran nga pigado ang mga kagamitan ano nga sitwasyon kay may one bill policy kamo gani isa pa lang ka bill kundi ka bayad ang tag-iya sa sinanga bill na utdan nyo dayon ng puluyan sang kuryente. Action firing line. Do permi lang gid ga brown out ka halin sa kaboga sumag ni likop ni Bacolod ni pila ka porsyento ning below brown out nyo kada gabi. Ang lain pa di kay kalaguba yung kagamitan sa mga tao sini. Action firing line. Doon di natakabulyadas baha ni kay nag-transfer tayo sa kwan niya sa balatian sang Sineco dis Bacolod. Ano ka pabatsyag ka mo na mapaprivatize man ka mo? Action firing line. Daw masunod mga musbasiwa subong mo ni pinaka the best nga issues Bacolod. Tubig kag suga mo na pinaka-importante daw mo pang pinakasabad ni kung kisaw. Action firing line. Sige na check na aksyonan sila matinaw ng Sineco kay mamangkot tato kung sino ding anong kay sitwasyon ta. Nga mo siniyaw halos gabi-gabi na gid ni. Ang gakatabo kagabi Domingo gari nagamak lang nga kon sining messenger kay kadamo nagapamangkot nga ang amuni nga patay sindi. Action firing line. Way gasabat. Sige, ma-commercial ko sa mga listeners na to na standby. Kitingwaan tani malambot ang Sineco. Bisan way ni madala sa line-up ko subong. Itawgan, tanala niyo dispat na niyo para ma-address taning reklamo sang halos bilog Bacolod na niya. Action firing line. Sige, pagbalik ko alas 8:16. Objective, balanced discussion, fearless. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental,
sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without ispinido mini leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without ispinido mini leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without ispinido mini leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without ispinido mini leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments.
Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kabunag pamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, las 8:24. Action Radio Philippine Standard Time, in-endorse sa taman sa inyo ang Life Extension Vitamin D3, mga ka-action, pampabakod sa aton sa nga immune system. And may kapis la subong, kay kita nga Pinoy, mahiligong kita yung magkape, ano, aga, kung isa udto, kung isa hapon. So mga kita, ining may benepisyo nga makuha. Hindi lang kay mainitan, tiyanta, mabusog kita, kundi may ara sang unod nga makabulig pugong ko naman nga sa balatian nga makasulod sa aton lawas. Amo ni ang Life Extension Coffee Mix, mga kaksyon, ang pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3. Ining duha ang Life Extension Coffee Mix ag Life Extension Vitamin D3 mabakal sa mga butika bisan din lang diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Pangitaon nyo ganang tatak nga L kag I para siguradong urig, no? Or bisita kamo sila sa nga klinika diri sa may GA Stephen Building, Lacson Street, no? Kilid sang DHL kag punta diri mo ning Burgos, Lacson. Libreng consultation sa mga medical doctors, mga ka-action. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Okay, dali gid lang. Ano ni mga taga-Sineco nga mga official man? Way kumalo nga naga-brown out? Oh, ang isa way ideya nga may brown out. Ang isa naman iya, ano to, ay masa ideya actionan? Oh, ato na patyan gamot ka sa lakyan, ano to? Damo ni Permi Alibay, no? Ano mga official na sa way kabalo nga way brown? Ano ni? Ti sinogli ang kabalo sa brown out ni Gili ni. Si Sir Cordoba na lang be, si Mr. Roy Cordoba. Actually, si Sir Roy Cordoba ganiya, board of the director ini. Ti sa board lang ni siya ganiya. Krisipon tagi doon di taniya magtandog sa iya kay may mga opisyal gid nga under iya sa palakat iya sang kuryente gid dapat amo ning dapat nga magsabat diri. Oh, ang tagpamaba sang Sineco duway man ba subong sa gabi. Ay siro kadamo na sa reklamo diho. Halos pila ka porsyento ni sa Bacolod sa mga nagreklamo sang patay sindi. Oh, mga moms, mga sirs, na Sineco da. Abi explicar nyo manino ning brown out ni sa aton man. Action Firing Line. Inayawan na section an ka tawag ho. Oh, may kasabat man tiwa ideyang may brown out mo na aksyonan. Oh. Nanodog na pakadlaw nyo kami nga mga konsumidor sang Sineco doon di amuaw. Tanon ni
disaster gid ini, ano, normal ini nga naga, duway man ta bagyo, duway man hangin, duway man linog di. Action firing line. Oh. Te, why gid? Sino na man ang sa linya ta kay daw damo sa aton gin patawgan ko si mo. Oh, ha, si Sir Roy. Si Sir Roy, mayo pa si Sir Roy. Si Sir Roy Cordobabe, amo nang istoryahon ta. Ara si Sir Roy subong sa linya. Why? Sino? Why gid? Sa tatlo ka mga personalidad. What happened? Wala happen. Tinundo. Ano na, sige. Hindi na siya basol yung action an. Tudman si Roy, di ba ito na ibasol siya kiti board. Hindi na naiyatan na discretion ng amo sini. Ang ibang tong itawagan, tamo itong mga tao. Last 8:28. Dali gid lang, te. Mga listeners na daw, ay kabalo, dali lang. Basi, na-virusan naman. Palayo lang na sa aton, de. Basi mga damang kakote ni sa linya kasi Nico, ne? Basi makatawag talawat kay si Roy karon na. Balikan ta si Roy karon. Siya na lang di ko hapos na dawagan si Roy, Ibanda na ano Malo. Kladlawan man yung taga si Nico na ano yung brand. Action firing line. Isa na lang reaksyonan ang ilang emergency line gidla. Na may ara kada telephone number nila. Ara da iparinge bitaw ganta. Hindi na pwede palipason taniya tinunto ini. Action firing line. Si Nico, nagapamangkot ang konsumidor, ho? Wala kamuyak baloda. Ay, nano na ning obra nyo nga. Doon din na ni maayad, ho? Doon din na ni matarong maginamo ni. Ano na? Emergency line, Erikta? Why garing? Nagakontak kami si Nico, subong nga pabungol-bungol ning obra nila. Action firing line. Hindi man tama kontak sa Sineco kung may reklamo, nabasahan ko galing sa mga text sari-sari nga mga barangay niyo. Dirita na hibaluan galing at tanan nga barangay sa Bacolod, di ka monitor sa Action Radio. Sineco na, emergency line. Paparing nga, be. Hinali, gani, karong may gasabat sa Sineco, da, meaning may mag-duty, Sir Ilray. Ara. Kung walang, amon number nila, na? Duha. Tahan naka-ring, Kung wala sa may masabat na da karon, meaning empty ang office ng Sineco da sa emergency line nila. Unattended na. Hindi ko na kinanglan ng bayan na. I-off na. Sino nang bayan na? Taga Sineco na? Hindi. Sino tong bahay? Yang masabat ka na lang. Hindi unattended pa? Huwag ka na lang nagsambatad lang. Taligid lang. Action dyan, basi lapit-lapit kita sa Sineco, pakiswing gamay lang action dyan, bedo. Kadamo nagidreklamo, di humo, no? Kung basahon ko ding buyayaw ka Sineco sa ilaho, basi ako pa rin mapahalin, boss, basi hindi ko di ka duty kung basahon ko. Action firing line. Mako man, subong brown out naman. Barangay Kabog. Dali lang action day la, ukuton ko ng Sineco, kaya hindi na niya normal. Halin pa na ng ligad nga ginabi, ng reklamo sa publiko, ho? Dali gid lang. Kung ay gasabat, meaning, wala, may naga-duty. Di ko magambal nga naginawa, kamutanan ka nagkanto sa brown out ko din nga lugar. Kitilain na diyang ga-duty nga manog sabat sa inyo telepono da, Sineco da. Liwat bi action an. Atong bayi lagi na. Sumabat sa karon di amo gani. Sugid ko gani kay boss nila mo. Action firing line. Naligid lang unahon ko ning Sineco kay on air lang to liwat. On air lang to biliwat be. Kaluluoy man yung mga tao sa mga nagapanihapon, pinablang lain pagidla, gahungit kay mo blayaw, tapos patay suga ya. Kalit lang mag-off ang suga, ang kuryente. Pwede sinala ka mo iya. Action firing line.
Tapos nakulbaan ko pag di Sineco, di gin-off na gid ang linya sang Sineco. Oh, babuisit maning Sineco na ano ning obra. Why na di na ta makontak ang bayan nagsabat ginaway na? May ga-duty, tamawo gurong ga-duty da. Action firing line. Oh. Gaugta subong nga monitor ni sila mo Sineco. Di ta magkinabalanda. Sino nang ga-duty da sa emergency line man? Sino dang pwede ta maistorya da ano ning brownout nga ni? Basi ito na tong patrol, check tabing patrol karon. Basi malapit malang seksyon dyan. Iklaruhon ta na Hindi ko magbiya sa Sineco ni kundi tayo maklaruhan ko na ning blow brownout ngayon eh. Kay kun basahon ko ang mga reklamo halin sa Kabog, Sumag, Barangay Filisa, Handumanan, Granada. Amo na nag-chat di sa akong tanan-tanan no gusto nyo i-screenshots ko pa ni kag balandra da sa Sineco da nga page nyo da. O da may page sila mo na. Action firing line. Tama ko mo na sa salakyan na lang kuno ga pamating isa ganiho aksyon ano kay brown out. So sa salakyan na lang ko nagapamati kay brown out. Timakon mo na. Naglain ang sitwasyon. Dali gid lang. Ano ni siya? Ario? Ambal niya, ga-dinner pa. sorry. Action Brian, buisit kaduha na nag-run out di sa Bangga, Tumaro, subong nga gabi. Na. Di taniya madinaya kamaturan ya. Amo ning kamaturan mo, Action Dale, delegid lang kalong Action Dale ha. Kaya yung Sineco, tapuson tani anay. Katatlo na nag-run out, anay, nagapanamit ko pamati si imo, patay nila. Urasan na nila buwas. Sa salakyan na lang ko gapamati si imo, kapila na mag-run out. Siga naman, dugay-dugay mapatay naman ni. Ano ni man? Action firing line. Why gid aksyonan? Si Sir Roy B balikan ta aksyonan basi nakatawag na siya sa mga official pagid sang Sineco na bala nga hindi ya kay board kundi inabalang ginasweldohan niya monthly gid mga regular yang trabaho nila ra sa Sineco da. Action firing line. Si Roy Cordoba elected official niya. Hindi niya empleyado sang Sineco Action An, no? Hindi tanay siya mabasol, ha? Si Roy Cordoba. Why ko ni siya kinadepensahan, ginapalayag ko lang sa inyo nga niya board of director, elected official sang Sineco. Ang ginapatawgan ko sa imo nga si Ma'am Malo Paruco, trabahante giniya sang Sineco. Si Sir naman niya Vinos, trabahante man sang Sineco. Tidaway paslay diya ako na. Ara na. Si Ma'am Malo. Si Ma'am Malo. Online sa firing line. Hello Ma'am Malo Paruco, good evening. Hello, good evening, Action Brian. Good evening. Yes, ma'am. Gaugtas kami isang tawag na ma'am sa emergency line nyo do. Wala may gasabat. Tapos dugay, nag-off na lang. Amon nga emergency line? Oo. May mga operators man kami dira. Wala may gasabat, ma'am. Ang gasabat sa amon, ang babae nga unattended na. Kay ang babae nga inabalang sa computer. Bla mamaw. Abi ko gani. Kaya katamo-damo. Good Action Brian. Sa nagatawag subong kay ang sumag feeder ta nag-trip off. So, bali, ang may nagakwanta na nagatawag kita. Nagagaring na siya daw call waiting bala. Pero kasabat man na sila sang telefon. Kaya katamo-damo sa telepono tada sa aton nga hotline. Okay. So, ano ni ma'am? Ano tabo? Subong, Sumag, Kabog, Filisa, Granada, Handumanan. Actually, kahapon, nag-trip off man na siya. Ginpangita man nila ang trouble pero wala sang trouble. Uy. So, bali, may mga ara. Gina siya, Action Brian, ng mga instansya nga ang aton bala linya, siguro sa halina, guro sa source bala, nag-trip off siya gulpi, mga undercurrent kag overcurrent kag mga problema bala sa aton nga linya sang kuryente. So, nagaano gina siya kisa mga trip off. Hello, Action Brian? Yes, ma'am, gamonitor ko, gapamati ko, ma'am. Oo, so, inang gintawgan ko ang amon nga mga operators bago lang gid. Siling ko anong natabo siya, ma'am, nang miss kagapon pa na siya nga tip off. Pero ginusoy tama na ang ang linya. Wala gid sila kung sa may nakita nga diferensya. Uy? Tuti ano ni man? Actually, Action Brian, siguro base sa source tana bala, kay ti ba gainit kag nagaulan, ang ato na mga linya sang kuryente bala nga ginakuan ta sa nang
ano na sila mo ng kisabala nagakos na bala sang undercurrent kag overcurrent bala ang aton nga mga kuryente na ang aton mga linya ng mga wirings bala kung kisa ako magtamaan kay init nagaano na siya nagakalunay tapos pag ulan naman daw maano naman na siya. So amo na sa una dudugay na siya nga problema. So kami diri sa EF3 amo na from time to time gulpi lang napatay masiga pangitaon wala man sang diferensya ang linya. Okay. So ti paano tani address mong ma'am kay Tio do pila na ka nights ni kung basahon kung basahon ko lang di ang mga naga-text sa akon aporte nga pamuyayaw nila hindi naman manami bla pamatian. Ati ho always man ginabuyayaw. So kayo always na nga ginabuyayaw paano tani ma'am Dulaon ang mo nga mga problema? Di gina-survey tama na siya Action Brian kung makita naton nga may diferensya ang linya ginapakayugid naton pero gintawgan ko to gina kasi kung ano ang cause ni siya miss hindi itagid bala mabalaan kay ginpa-survey ta na ang linya wala man sila kuno sa may nakita nga diferensya. But anyway ipalabot na sa aton nga mga technical men kailan tawon ta kun nga nagaamo sila naga-trip off tapos masiga mapatay naman ang kuryente. Yes, kay base bala posible man nga line clearing pero kung line clearing na sa makita tagid na siya kay kun ang kakatabo kun may linya sang kuryente nga open ang iyang do may live wire bala once maghangin kag matandog na siya sang sanga sang kahoy or sang dahon or sang paklang dira automatic matrip off gina siya dason gulpi naman na siya masiga kun magpalayo naman ang ano sang kahoy so ipausoy ta na siguro sa ila kay wala man sa may complaints wala man sang reklamo kun may naglupok or whatever wala gid. So ipa-check ta na sa aton nga sa aton systems planning nga division kay para nga mausoy nila kay base may natabo na sa aton sa Punta Taytay kapila na kay uhon. So ginpalain clearing naman isa na ang poste at isang ulihin na amo na nga daw ang mga ano bilang mga linya sang kuryente may ara pag ito gali sa mga sulod nga kadamo-damo bala sa mga kahoy nga nagatandog nga amo na gali ang nagakos ang brownout naton. Okay, so mag-amo na ba ang paghala nyo suspect abi nga base sa mga kahoy ti halingin niya sa Sumag, Kabog, Felisa, Handumanan, Granada, Aligre, Aligre isa ka line init wala ilain ba? Sumag feeder 2 isa na sila ka feeder bal may feeders kita Action Brian mo. So pares na sa amon diri Alihis feeder 3 so halina siya sa Alihis kito sa Bangga sa may airport na bala pakadto na disa sa Mansiringan sa Lulitay sa Paglaom Village part sa Morsha so may mga areas na siya isa na sila ka area ang subdala na ang Handumanan. So Sumag feeder 2 may ara man da sang una nga daw halos permi ginada sila naga-brown out nga nagasagi ka kami gani ugtas kay ang mga tracking gali nga nagalabay bala sa linya sang kuryente nagakatandugan da nilang aton mga linya so permi gid naga-brown out man da ang ina man nga feeder po na address na to siya so subong i-kwanta na i-report na at least siguro na report naman na gani siguro sa aton mga technical men guro ang kakatabo nga ina pero ginpamangkot ko ginang staff po kung ano ang finding siya miss wala gid bala. Okay, so anong imobi panogyan sa mga listeners sa Subong kay Kortiga ng Ugtas sila si Sir Vargas kay na nag-interview ko Jo Marie Vargas bla ang EA Gaistorya pa siya, balya brown out naman nagsumbray. Siya mismo, may nag-text din nga manughungit. Hindi ka hungit kay nag-trip off lang ang kuryente. Anyway, pero nagsiga naman siya, di ba? Nagsiga na siya. Gasiga Anyway, siya, pagkatapos 5 minutes, balik naman. Oo, amo na siya. Mga line interference na siya. Amugid na siya ang kaysa ma-experience natin kay ato niya linya sang kuryente ara sa babaw. Hindi sa dalom nga matago siya. So, damo sang factors nga maamo siya sina. But anyway, tomorrow, i-report ko na to sa aton nga systems planning kag makuton kung ano ang cause para mausoy man nila kag makita kay kung may mga reports man lang ma-actionan ta na dayon pero kung wala i-report kinanan i-survey tagid na ang linya ta. Yes, Ate iniguro ang interview ta tonight sobra pa ni sa reports kay hindi lang na isa ka barangay kundi daw halos daw mga 20% sa Bacolod sa mga batsyag gid sino 30%. Dako gid man kay Sumag feeder dako gid na siya mo so dako na siya nga area. So it means siguro base sa source ginadaguro may diferensya. So aton ang panugyan ta lang sa aton nga mga tagpalamati no kag sa aton mga member consumer owners na base kung may nakita ka mo da bala nga diferensya i-report na lang dayon sa Seneco kag kun ang telepono ta do hindi ka mo dayon masabat man dali-dali it's because nga kadamo-damo sang callers kadako sang area. So hindi man na naton nga mabuy-an tang isa ka telepono nga kasabat patada sa isa ka
tao buyan ta na kay masabat naman kita sang isa. So bali may mga factors man na siya nga hindi ka mo din madali-dali isang sabat. But Sige. 24 hours ara lang kita dira baton sa mga complaints. But Okay. if it's bigger nga mga areas, damo-damo kita calls. Imagine bala Action Brian, we are already 280,000 Wow. na member consumer owners. Yes, so basi nagpinalumba mas latod tawag guro no. Yes, bisan 10% lang na pinangadan 10%, 2,800 ang linya sang aton telepono, 60 lang abi no. So ang trunk line naton nga 4586777 maring man gina siya tuod. Pero kung may gina-entertain ka pa sa piyak, hindi mo man tanan masabat dayon. Pila ka bilog ato entertainer da every night man. Actually, shifting na sila. Duha dito sa emergency, duha man sa pihak. Kaya may 24 hours, ginatunga-tunga talang na sila mo. So, okay lang na kung hindi busy nga mga wala sa tako nga brownout, kay masabat gid dayon. Pero kung busy na, maayawan kay kiti ang aton nga daan pagid nga cellphone numbers, 4 ka bilog. Wow, di sige. Ma'am, malubwa sa gabi Ay, na Action nawag. Brian, Yes. inang na-invite na ng kagitnakon sa Friday, March 13, alas 9, may press con kita sa Seneco dito sa Amon office, sa Okay. FCISD. Friday, no? Oo, 9 o'clock. It's about the election. Kaga, ang aton pa iban pa nga mga updates sa mga information about Seneco. Okay, sige mamangkot ato kung pwede makapapili ang nag-serve sa simbahan, pwede na ma'am? Depende kung kung i-allow siya sang obispo or sa i-higher authority. Pero sa Sineco, welcome lang na ya. Depende pa na Action Brian, kaya maagi pa man na sa screening committee mo. I see, okay. Okay, may mga guidelines man ta sa election nga inang ginalantaw. Pero daw so far daw wala man gid ko kakita nga daw gina-prevent. Basta ang higher authority nga nagasakop sina nga tao, for example, abi ara siya bisa water district kay Ista Gaubra or sa Diinda. Bisan private pa na siya. As long kung naga-employ siya big private, mangayo gid siya sang authority nga pwede siya kadlagan sa higher authority sa iya office or organization. Sige. Ma'am, boss, manawag ko liwat sa imo buwas sa gabi ha kung ano na ang results ng inyong ipa-check buwas. Okay, sige. Salamat, Thank gabi. you. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, thank you. Good night. Si Ma'am Malo Paruco, no, sang Seneco. Ang napasibangdan, basi init, na ulanan, basi na habyug-habyugan sang kahoy, ang mga line sang kuryente. Sige, batunon ta na anay, kina mga possible pala nga mga pananawan sang taga Seneco. Kay wala man kuno sang may reklamo gid nga nagdangat sa ila, na? Basta naga-off lang. So sila mismo hindi man makasabat kung ano gid kay way man sang transformer nga naglinupok. Daw way man sang kahoy gini nagkalatumba, gahangin subong aksyon sa gwa, do way man no? Do kalinong mo lang sa palibot, paano ni magsagid-sagid yes puno kahoy man? Sige, at least na kwanta, ato na to siya. Okay na lang, kahit si Mamalo na interview, ta naman mo. Las 8:45. Okay, muna, no? Ang mga lines na kunoya, emergency line dira, damo, kuno ga pinanawag, tindigin ni ma-accommodate, no? Sige, pahangpon ta na, okay naman itong waslik, takay na. Action firing line. Di ko maginamo, so nadungagan ta nga ton sila mga tao, dagro no, sa emergency line na dagro para masabat gidla, no? Hindi tayo pagpasabto ng unattended to nga sino nga bahay ito man. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pagbalik ko karon, tingwaan ko ko section Dale Salazar sa balita gikan sa syudad sang Bacolod. Dali gila action nelm sa mga nga brown out na address ng inyong kuan, ang inyong sining palamangkutanon. Galing ibisa na interview kung taga Seneco kung naga brown out do subong do hindi gyapon matabangan kay wise la source kun din kuruhalin gina. Ibisa nagaduda tabla sa mga sapat-sapat sa palibot ta, no? Duda ta sa kung ano-ano na lang. Gakatabo sa palibot ta. Ang mga appliances nyo i-unplug mo nyo anay. Hindi ka mo anay lantaw da sa mga TV lang anay mati lang mo anay sang di battery nga radyo, di resection radyo ha. Kaya para hindi na kalaguba appliances no, sus kamahal para daan sa mga panahon, kamahal daan. Sige, pagbalik na to na, las 8:46 mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, ano? May flash ang aton sini nga patrol. Daligid lang, ano?
ano naman ini? Na-check na to na ng patrol na naibi. Dali, igid lang kay ma-play kita na Patrol, may gabi. Mayang gabi action break kag sa totanan nga mga kaaksyon ang patrol karon live kita rin nag-report sa gitangan mismo sa dalan Magsaysay Lacson. May angot sining isa pala ka salakyan ang cargo na Lacson break. Kita ka na sundo isa ka van. Actually sa van truck isa gani. Ang van. may karga pala cargo. I don't know kung din ang direksyon niya alin, pero ang cargo nga dalayan na dagdag. Oy. Na bilin dito nga sa intersection sa may Magsaysay Lacson. Uy. Ang sitwasyon niya, nagatindog ang cargo, araw doon nahulog na ang buli iya, amo nang alabriyan sa likod, aras dalom, babaw ang gatindog sa section by, porte kataas ni mong. May naipit ba? Anong sitwasyon? Ati ang dalan drio, doon naglitik-litik dre, timing makuno kay that time, patay bala dring traffic light, and wala diri masyado, gid mga salakyan nga nagalabay sa direksyon. Wala may na ulamid pero ka dulo delikado ini kay nabilin gi Jackson Bray ining iya nga cargo sa dalan. Aradang driver? Ang driver ay ari ding driver nang kay ang truck ya rin na sumangan sang Luxor Place, no? Diri sa may Magsaysay tubang sang Bacolod City Police Office bla. Ari diri ang iya nga truck kapila ni man 2 4 10-wheeler or 12-wheeler truck ni. 12-wheeler ni Action Bay. Sir, gabi. The driver? No, tayo kang driver, tayo sa truck. Anong alam mo tayo? Bonifacio Liguaton. Bonifacio Liguaton. Pero na may edad? 63. 63 ka na, ka-drive ka pa? Oo. Bonifacio. Taga din ka tayo? Sa Escalante. Escalante ka. Tayo, anong tabukin naman? Ginabilin na ang cargo? Kaya pag-agi na ko sa kargado pa, pagkanto ko to, di ka pa katuaw? Sa dira lang sa may Dragon Lodge kay na ang bodega na siya. Okay, din ka ni? Sa nagwa ka na? Nagwa na ko, pagkanto ni. May video na, sir? Kargado pa, way nasangit. Oo. Basiyo na nasangit ha, tungkol nga ang trailer ko, nahakwat na kay basiyo na mo. Mag-an. Nasa mo na. Balik tayo ang cargo mo ni Gali, wala na ni unod? Wala na na unod. Okay, tapos? Amo na siya nga na-discuss na nasangit. Sino siya nasangit tayo? Si Kurinti. Nasangit sa kuryente. Dumabas ulit. Amo na nadagdag na amo na siya nadagdag. Ano namang unod usually, Yakult. Yakult. Pero kada subong basiyo na siya, wala na unod. Wala na unod. Wala kita sa tayo kay gapang gakapyot yung dalom daw. Wahigot? Wala ginahigot, Gali? May lock na siya, no? May lock. Hindi nga nadagdag tayo nga may lock sa Japon tayo. Tugod nga, Wagoro, ang dito, may lock. Dito lang buli, may lock. Oo. Kaya pag nagtindog siya, mo na nagtindog. Why ginalak eh? Kaya kung may lock ina, why gina nagtindog da? Gani, wala kita siguro tayo na lock tayo. Wag ang buli na lock. Dito, may lock. Ang tubangan, may lock. Ang buli lang din may lock. May lock. Di natindog sa pagsangit sa kuryente. Wala na may na damo ginagalabay. Salamat sa yung tayo lang nagalabay o salamat lang gani nga way na dagdagan. Oo, way na dagdagan kay. Birthday nagapo kayo. Nagapo ko. Ang dapat yan wala sa kilid. Way man kay stima pagkasangit nagtindog man siya. Wala ka kabatsyaga o nagdire-diretso ka lang? Nabatyagan ako dire na paglagapok. Action dyan. Action right? Daligid lang. Natingala kita nga ang sa muna kalaba sang inang natwag sa ng cargo yun nga ang nagalabay na yada sa may Magsaysay Lacson man. Dapat di na da pwede kay ti masangit mo. Pero tayo, dire ka ginipirmi galabay? Oo, dire ko maglabay. Allowed ka mo din maglabay o hindi? Hindi, pagkanto to, pwede naman makalabay. Pwede lang pabalik. Pabalik. Hindi na pwede basta temprano pa. Tingnan ko kung gabi, naging agaw. Pwede naman makagi kung gabi, kaya hindi na traffic. Hindi ka makatutan nito yun? Sa breed ko. Maikwaong ka naman? Area ko na dito sa Morita Shipping. Okay. Kaya kwa mo ito galing kargo. Sa din kaya ka trabaho, tayo? Na ako sa Larry Decina. Ano na shipping? Ano na truck services na? LLD tracking. Okay. Kaya wala man ka mo na pinasa kayo na, wala man sa Diyos, wala man. Sige, tatay bili pasyo man gabi sa Maked. Daso na mga konduktor yun na, suguon niya nga ilak na aksyon dyan. Susko kung may nagasunod ako rin, tampukan sina. Gani ang lahing dere, kaya hindi lang isa ni kakargo dere nagalabay, no?
Damo gali kong gabi dili kalabay may isa pa dyan ka cargo din nga tingala siguro nga naguntat kini sa Ano ni, gali kawat ilang paglabay nila da? Oo, kung gabi ko nakakawat na sa makalabay. Sus. Kaya hindi gali pwede na diya kontrol tempano pa makalabay ak sumray. Kontrol pa hindi sa labay. Kaya po takban kaya manadri. Na highway nga daan din mo di mga pribado nga salakyan. Nga lalo sinabi ko rin nila laging tabunan ang dalan sa taas isang itaon na sa itong yung Facebook Live, no? Pero teka taas yun ano, pila ni Guru Kapit, no? Mga 20 feet. Nagpasaway man. 21, 25. Sa taas sa Sombray, no? Ining cargo yan mismo, nagtindog gid siya. Gipatay traffic lights, ang nagamando, dire police, no? Karon gabi. Okay. So kung why na utod, away ni siya naghulog, may posible nga utdo niyang linya sa kurente da? Oo, kay masangit na kinagsumbray. Pero hindi man yung rason niya guro sang brownout, no? Kay sa sinayang gabi, layo naman to yan, no? Hindi. Kaya I think ang burnout of sumbray, may naglupok to something nga do isa kaling niya sa kuryente sa malapit na Sumag National High School. Away ko, no? Habas ng taga Sinico, wais balo, ganiya. Kaya doon mo to report ikan from Bureau of Fire Protection Bacolod. Nga nag-respond to sila. Kaya mo to isa ganito nila nga trouble of sumbray. Pero diri wala din apektado. Hindi na utod ka rin niya, gasiga, din yung street lights, gano'n. Ba, may lang kay paghulog sina, why gid may ngeksinod, grabe ka laba-laba, gali niya ho, nawigit, no? Oo, lang, tawag sa, ano ito pag sa every live na pag arakitan ko. May isa pag direct ka laba-laba pag hindi nga truck, may bit-bit pag hindi nga backhoe, naglabay pag hindi pasulod lakson, Kadelikado ni aksyon dyan, kaya basi matumba na karon, no? Hindi, dapat way naging palabay yung mga slakyan na skilled sini. Okay lang, sumbray kung kung gagbayang slakyan, lakag makalikaw. Pero delikado, gid kaya sunga gid ano. Tibudlay niya kwa, onda, may mga dapat may gamiton sila da nga equipment aksyon dyan. Oo, mo ginaulat-ulat di posible ang sumbray para makuha ini. Wow, ay balik ko nga pabalik kung totong truck yan ay kagi Nami man karon aksyon dyan kung i-live mo na pagkuha sila mo kung ano nila pagkuha sila purti kadako sila ho. Susko. Gani. Ati ang naglabay di bago lang, dako-dako pag nagsumbray. Nangangagin na palabay na da sila yaman. Ano man nga sitwasyon? Ang direksyon niya, Lacson Extension, pasulod pag iya downtown, pasulod pag iya Lacson to yo, malabay pag iya Lacson Highway, ang karga ito, backhoe pag nagsumbray. Kita ko. Kung maglabay ang backhoe, kung madagdag ang backhoe, kung dinilgasya. Ano man nga sitwasyon? Anyway, section dyan, basi ma-consolidate mo lang nila karon. Kay oras ko medyo kuan na ibulyada lang karon aksyon Eric magbanwa. Yes, sa sambay mo na pinaka-sitwasyon diri sa intersection mismo sa Magsaysay Lacson. Karon gid lamang nga gabi. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa butang sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. May nagidyaga paminsan ni mga tao sa obra nila. Dodo ka layo, nagibla ka tama. Budlay-budlay, kwaon, pagidla, tilantawa na. Kita mo itong gatindog, nga pila to ka tapak man. May 20 ka tapak, guro ato, sobra pa. Ay, nano nga sitwasyon. Action firing line. Tumindog iya ang kargo mo. Aras mga dalan, subong do tag-iya sa subong sandalan sa may Magsaysay Lacson, no? Kadelikado man isang ubra nila man. Bao, mga driver ka mo. Otro man tong mga konduktor sini, kung sino mga kabulig sini, why nyo ni pinanglak yaman? Ti kung mag-empty siya daan niya, ni mag-an. Kung ni mag-an, ni pag sangit, dalasa gid siya. Pero di boy nasman, nga wala siya nalak, kay kung nalak man to, kung ni mautod kuryente, kung ni nagkala kuryente to, pating gasakay sa sasakyan to, doon di amuhaw, doon naglalain natin ni Palibot. Action firing line. Inom tan sila guro evergreen herbal capsule, no? Amuning mayo gido para magtilino ni mga utok ta kung isa doon di na amobla. Mag evergreen herbal capsule kabuda kay ni may ara sang 7 ka sangkap mga kaksyon nga kaangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C, no? Di ko na pagpalawigon pa basta ini siya. Dako bulig ni kag pagbalanse sa lawas naton kay dulaon yang sugar, kolesterol, ang acid, asin, tambo, creatinine kag constipation. May mga vitamins ini nga makabulig sa aton sini nga kaugalingon mga kaka. Action firing line. Ang habon pampaligo amo ning Zanton Plus Herbal Soap naman niya. Amo ning dako bulig mano para magkinis panit mo na.
dula ang katol-katol, baho, kag ang kaspa. Action Firing Line. Ang balanyos kada gabi nga di magkalimtan gina mo ning Santon plus herbal oil na naman niya. Baka nami mo makabanyos kasi ni gapang wan mo gapanalupsop sa imo silikaw-nuran kag kapanitan kag mahamot ang Santon plus herbal oil mga ka-aksyon. Mga greetings ko, nung di ko gid mahingagaw, mapasensyahan nyo gid ko kay tani. Ini mga on the spot report tani, way tani ginalauman kada gabi mo. Kalingking nga nagkalatabo dis makulod subong ho. Swerte ho. When will you be mine? Di ko mabasa, pasensya gid sa mga viewers naton, mga listeners tonight. Hindi lang ako magkusmod sa akon ha. Buwas dapat ara man kamong yapon kay habiyugan tagi na mga mensahe niya. Share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? Why na kita sa ingo pang oras maka-aksyon sa aton sining pagpangalagad upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Canton. Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Badera and Action El Rey Dotilios. Back up naton sa mga gabi sa News Center Action on Defensor. Standby karona sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mga Yapon nga estasyon kag oras sa ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.